Digitalize. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 41 minutos na nakaligad sa takna sini nga sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto Driziliwa FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, Mayo 24, tuig 2024. Thank God it's Friday! Sa gihapon, inimulagan ni mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover, sa mga nagapaw na dalagkuhan karon nga mga balita. Scheduled power interruption sa Domingo kabahin sang preventive measures ang Mora Power. Lakip na ini ora morning phase 3 sang paglimpyo sa mga linya sang 69 kV sang Mora Power in preparation sa tiyempo sang tingulan. Sa dugang pa nga mga balita, Governor Arthur Defensor Jr. magasugilanon sa alkalde kag SB members ang banwasing instansya kasunod sa magpasakas ang kaso ni Mayor Mosqueda batok sa Municipal Council. Sa dugang pa nga mga balita, head sa Southeast Asia Tobacco Control Alliance sa Guindayao ang enforcement sa anti-smoking kag vaping sa syudad. Land Transportation Regional Office 6 sa Minado nga madamo gihapon sang fixer ang ahensya kag gina-encourage sa mga driver nga magproseso sa ila opisina kay may libre man sila ang driving lesson. Sa iban pa nga mga balita, direktor sang PNP Explosive Ordnance Division K9 Unit nga si Police Brigadier General Albert Magno personal nga nagbisita sa gintukod nga explosive ordnance disposal and K9 unit sa Barrio Obrero, Lapus. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita sa mga nagapanguna kag mga mainit man nga balita national. May konsyensya vote kuno, may kantanan sa divorce bill nga magasalida sa bahin karon sang Senado. Mainit man nga ginadiskusyonan karon banwa ining divorce bill nga kon sa din sa bahin iya sang Congress pasado na ini sa third and final reading. Tiki ng lance ni sang counterpart iya nga bill or Senate bill para iya banwa nga maaprubahan ini. No, kag subong man mangin layina. Samtang apisar sini banwa nga mainit pa ang panyempo pero kung manotisyaran ninyo, medyo nagaguom-guom kay man ining si Bagyo Ahon or Aghon, si Bagyo Aghon nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility. Muni madalagkuhan mga balita, issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagpangalagan sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Standby man kamo sa aton sining mga taga palamati kay nagasalida man subong iya ang game 2 sa tunga sang Boston Celtics kag Indiana Pacers. Ora mo na ni final tapos na Bombo-Mel. Ang score nila, ang Boston 126, ang Indiana Pacers 110 lang. 2-0 na ang serye karon sa Eastern Conference Finals. Sa aton sini nga mga kabumuano, lapyo si Tyrese Haliburton kag si Siakam, lapyo nagpulaw silang gabi. Pasibla kung ginpulawan pa nila ang gripo blato nilaw nga amo na din galing kiti dito man to sila sa Estados Unidos mumayo kon ang ila to nga water distributor Metro Pacific Iloilo Waters kay mapulaw gin sila bantay to yung paligo nila pero sa gyapon sa aton sinikaron niya nga mga kabombo nagpangibabaw diri ang Boston Celtics over the Indiana Pacers 2-0 na.
Sa aton sini nga mga kabumbo kay naghambal nga daan si si Jason Tatum. Sige ni naninamon niya pagpapurmahon pang Indiana Pacers ha. 2-0 na sa karon sa aton sini nga mga kuturan makabawi payhan ang Indiana Pacers sa aton sini mga kabumbo. Samtang ti ginalagat-lagat man to ang tsimpo damong napaslawan kay napierde ang Minnesota Timberwolves sa ila sini kasumpong Dallas Mavericks. Nga ginang ila sini nga first or game 1 nila kagapon sa Western Conference Finals. Damo kuno nalagawan kay tihi daw nakita sinila nga babakod iya ang lineup sa Minnesota Timberwolves. Pero ang bansang kilala ko sa niya bumbutsam sa game 1 to from Minnesota to UD Sota. Daw gi ko nalagawan kagapon. Di kunakuya sa inyo sa aton sini nga mga kabumbo ang iban sini nga do nagabatsyag gid bala sa mga results ang basketball laban-laban ini sila nagapusta ni. Why ta gina-promote diri ang gambling ha? Ipaiwan nyo ng gambling da. Kung ang mga inugbayad nyo sa kuryente, inugbayad nyo sa more, inugbayad nyo sa mga tuition sa mga kabataan nyo ba nung kagigumuhalay ipropusta nyo na sa basketball. Maluhoy ka. Kung ang inugbayad mo nga ang minimum sa Metro Pacific kay way man gatubod ka ginapapulaw ka pati anay tawag siya ni pasimpala dalay. Hindi joke lang na niya sa aton sini nga mga kabuway ito gina-promote diri ang gambling. Ang aton lang sinadriti balang kamo kabalo ko mo banwa may mga diehard fans ang tagsa sini ka mga NBA teams ang iban sini gani iyang bisan way kasulod sa finals or way naka-advance sa finals ang ila sining team sa gyapon nagapangita sila sang ginasuportahan sining team karon. May mga solid followers diehard fans maning Dallas Mavericks kag same as win sa bahin karon iya sang Minnesota Timberwolves ang Boston Celtics and of course ang Indiana Pacers. 48 minutos na nakaligad sa takna sining las 11 diri sa Bombo Hanay sa Udo. Sa mga kabombo naton padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sining mga entries sa Buena Mano Salvo Year 18 promo Biyernes Sumong. Malibot ang aton sini iyang patrol kag magakuha sa inyo sining mga entries yung panghulog sa mga designated Dropbox areas, designated Dropbox centers sa palibot sa probinsya sa Iloilo. So kung hindi ka mo dira makahingagaw, why gidya sa problema, hindi ka mo magkadulaan, hindi ka mo magkapaslawan dira, kay pwede pa kamo sa gyapon makahulog sa inyo sini nga entries diri iya sa drop or sa may broadcast center sa Bombo Radio Iloilo. Sa Dalan Mapa, syudad sa Iloilo, may mga designated drop boxes man kita dira kung anong gingamit sininimo iyang proof of purchase ara dira sa aton sini nga ground floor diri sa Bombo Radio Iloilo. Sa mga branches naman sang R. Florete Pawn Shop and Jewelry, may mga drop boxes man kita dira, pwede kamo iya makahapit dira kag dira lang sini ninyo ihulog sa inyo sini nga mga entries. 1 milyon ka pesos sa nagahulat sini iyang grand prize sa palabuton sini nga Sabado, buwas na ina ang adlaw buwas na ina ang adlaw aton sini nga grand draw May 25, 2023. Sa aton sini karon nga mga kulturan, may sureball naman nga mga daog sang 50,000 pesos sa Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region tag 50,000 pesos na dira sa aton sini mga kabombo. Kag syempre guaranteed prize man sa tag sa iya ka Bombo Radio kag Star FM stations, mayara sang winner sang 15,000 pesos sa first prize, 10,000 pesos sa second prize, kag 5,000 pesos sa third prize. Damo sa mga cash prizes nga nagahulat by tomorrow sa aton sining mga kabombo last 3 sa hapon. Tutok kamo diri sa Bombo Radio sa Facebook Live, sa YouTube channel kag sa Bombo Mobile app. Available dira ang aton sini iya nga grand draw live ina buwas ngadlaw. Si Baguio Aghon ang nakasunod na sa Philippine Area of Responsibility suno diri sa Pag-asa,
ti labing una ining bagyo sa subong iya nga tuig, ining si Bagyo Aghon. No? Sunod diri sa Pag-asa mga kauturan, no? Alas 10 sining aga, natumod ang low pressure area nga may kalayuon 870 kilometro sa bahin karon iya sang Mindanao, no? Ang Bagyo Aghon, kung magbagyo giman siya sa kung maghimo giman siya nga bagyo kay low pressure pa man lang siya, no? Bagyo Aghon na ninyo nang tawag siya, letter A, kay ti alphabetical order ang pangalan sa nga bagyo diri iya sa pungsod Pilipinas. Sandig sa track forecast sa Pag-asa, ang LPA makitaan dito iya sa may or magatupa sa Samar, pero posible nga ini ang magasaylo or magapalapit sa Eastern Visayas kag Bicol, bag-o pa man kuno nga magliko pa guwa sa aton sini nga pungsod. Sa karon, way pa ginalauman nga magalandfall ang nasambit sini iyang LPA or low pressure area kag nagapabilin pa ini sa kadagatan. Way man nga ginakakas nila o ginakuha ang posibilidad nga maglandfall ang nasambit sini karon iyang bagyo, no? Sa Domingo, posible nga magbaskog pa ang ginabantayan nga kalain sang tiyempo kag posible nga maglambot ini sa tropical storm kag severe tropical storm samtang nagapalayo sa pungsod. Ati ang ginapangayo nga ulan, lapit na lang, ari na kung matabo ni mangin maulano ng aton sining tiyempo. Ang aton lang sining ginapangayo banwa, nga ti kung may ulan gid man siya, ulan lang, way lang sa mabaskog sining hangin. No, kagang ulan lang ati bastante lang nga makabasa sa aton sining nga mga kadutaan, nga makatilaw man kita sang ulan. No, kag makatilaw man kita sang pagbugnaw sang aton sining tiyempo. 52 minutos na nakaligad sa takna sining nga lasa 11 sa bahin karon sa Bombo Radio Iloilo sa Bombo Hanay sa Udto. Gin pa siguro diri sa bago nga Senate President ni Senate President Cheese Escudero nga magapangibabaw kuno sa Senado ang conscience vote pag-abot sa pagboto sa sining ginaduso nga diborsyo sa pungsod na Pilipinas. Suno kay Escudero, ang posisyon kuno sang Senado sa divorce bill, mangin conscience kag first personal vote kag magasanto ini kung ano ang tagsa-tagsa kapag pati kag relihiyon sang tagsa iya ka senador. Way man siniya sang tinutuyo diri o kung na plano nga diktahan kuno mga senador para nga paboran o kon balabagan ang nasambit sini nga bill. Pero kung si Escudero ang pamangkuton, hindi kuno diborsyo, kundi mas gusto niya nga palaparon pagid ang malabot or accessibility sa annulment sa idalom sa family code, no? Sa aton sini nga mga taga-palamating ginaprubahan ining divorce bill sa Kamara. Sadtong una 129 ang pabor, 109 ang tawag sa gani nagapamalabag, 20 dire ang nag-abstain. Pero sa aton sini nga mga tagpalamati ligwat ining numero, naglabot na ini sa 131 ang nagpabor sa aton sini nga mga kabombo kag 20 ang nag-abstain, 130 plus. No? Amo sinang information, 131, 135, 130 plus. Pero pwede pa ni kuno nga manginbasihan nga ang anti-divorce nga mga kongresista para kwestiyonon ang pagpasar sa nasambitan sini nga hagna. Ti ikaw bi nga nagapamati sumong pabor ikaw sa diborsyo or divorce? Ikaw nga nagapamati, nagalantaw dira sa Facebook Live, pabor ikaw sa divorce? No? Anong imo sini iyang pananawan di abe? Opinion natuhoy sa sining kontrobersyal karon iyang hagna, may kang tanan sa sining diborsyo diri sa pungsod Pilipinas.
Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na ang nakaligad sa takna sining alas 11 sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. No? Iban pagin sining mga nagapanguna sining balita amo man ining unod karon sang istorya sa bisan diin ka lang maggaliso ang isyu may kantanan sa kay Bamban Tarlac Mayor Alice Gu, no? Nga kung sa diin banwa ti kumadumduman nyo pa nagpanginwala ni siya nga hindi siya Chinese spy kay ginadudahan ni siya mo. Kay do kasubong blayang ang kabuhi ni Mayor Alice Gu do teleserye. No, ti kabalo naman kamo sang plot sang teleserye diri sa pungsod Pilipinas, duway na sila nabalaan kung hindi iya ampon, no? Kung hindi ampon ang plot na Bombo Umel sa mga teleserye, liso sila sa amnesya. Ina mga nagaka-amnesya bla. Tido kasubong iya nga daw may amnesya si Mayor Alice Gu kay tisanggin pamangkot ni siya ni Senator Risa Ontiveros ang sabatya hindi ko na maalala. Senador, Your Honor, hindi ko na matandaan, Your Honor, nangin, ano man gani, nangin material man ini sa mga meme sa internet, sa social media. For example, no, nagapanukot ka bisang utang Bombo Umel, mahamba ka nga tisan, mo ko bayran sa imo utang. Ti gagwa niyo na laragway ni Mayor Alice Gu, tapos nagambal siya nga hindi ko na maalala, Your Honor. Diba ako muna. Grabe ka creative ang mga Pinoy, no? Sa aton sini nga mga kabombo. But seriously, sa aton sini karon nga mga kabombo, madamos ang balasihan kung nga nangin questionable ang personalidad, ang pagkatawo, ang identity ni Mayor Alice Gu. Sa aton sini karon nga mga kabombo, kay ti damo gani isang mga questionable sinadri sa iya, but sabahin sa iya sinikaroon niyang kampo, ginapamatunan man nilay nga si Alice Gu ang indeed isa iya ka Pinoy kag hindi spy sang China. Sa aton sinikaroon nga mga tag palamati. Tibantayan tang iban sini nga mga impormasyon pagin sinadri sa padayon man niya nga pagpangusisa karon sang Senado may kantanan sa kun ano gimlang batuod nga identity ni Bamban Tarlac Mayor Alice Gu. Dugang nga mga balita kag impormasyon inyo bantayan sa paday nga pagpalayag sa Bombo Hanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwa. This is Bombo Network News, noon time edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Biyernes, Mayo 24, taong 2024. At ngayon, sa ating mga headlines, Maritime Domain Awareness sa Batanes, mas paigtingin pa ng Philippine Coast Guard. Ang kontrobersyal na alkalde ng Bamban Tarlac, maaari pa rin tumakbo sa May 2025 elections. Ayon yan sa Commission on Elections. Ito namang mas mababang lokasyon ng tubig sa mga lugar sa Metro Manila. Asahan yan sa susunod na buwan. Federation of Free Farmers, sinikahit naman ng Philippine Statistics Authority na i-review ang kanilang mga data gathering methodologies. Ito namang ilang mga telco nakikipagtulungan sa gobyerno para mapigilan na makapasok sa bansa ang mga spoofing devices na ginagamit sa pag-send ng mga spam messages.
Sa ating international news, abangan ng Texas magbibigay ng $3.2 million sa mga pamilya ng nasawi sa deadliest shootout na ikinamatay ng mga kabataan. Sa ating balitang papalakasan, itong Boston Celtics sabay panalo kontra Indiana Pacers sa score na 126-110. Sa ating entertainment balita, ang Filipino actor tampok yan sa United States media franchise ng One Chicago. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga nagbabagang balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, isinusulong ngayon ng Unity for Wage Increase o NOW ang 1,200 pesos na arawang sahod sa National Capital Region mula sa kasalukuyang 610 na arawang sweldo dito. Sa isang pahayag sinabi ni Unity for Wage Increase NOW spokesperson Charlie Arevalo na kailangan bigyan ng mas mataas na arawang sahod ang mga manggagawa para sila ay mamuhay ng disente. Ginawa ni Arevalo ang naturang pahayag sa ginanap na wage consultation na isinagawa ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board, NCR, kahapon huyan. Ayon kay Arevalo, ang minimum wage ay dapat ibatay sa family living wage na 1,200 pesos kada araw. Sinabi niya na ang naturang pagtaas ng sahod ay makatwiran lamang dahil ang productivity naman ng mga manggagawa ay tumataas ng malaki sa mga nakaraang taon. Habang ito namang average na minimum na sahod ay nananatiling mababa. Sinabi pa ni Arevalo na pananatili ng mga employer ang benepisyo ng tumaas na produktibidad bilang mga kita sa loob yan ng mga dekada, ngunit hindi nagbigay sa mga manggagawa ng patas na kabayarang nararapat para sa kanila. Kung maalala mga kabombo at ka-Star Nation, kahapon nga ay nagsimulang magsagawa ng public consultation itong wage board ng National Capital Region para sa bagong round ng wage adjustments sa Metro Manila sa Occupational Safety and Health Center dyan sa may lungsod ng Quezon. Ang hakbang na ito ay bahagi yan ng pagsunod ng NCR Wage Board sa utos yan ng Department of Labor and Employment o DOLE na magsagawa ng napapanahong pagsusuri sa mga regional minimum wage rates. Sa pampublikong konsultasyon, ipinakita ng Partido Manggagawa ang kanilang paniniwala na ang Regional Wage Board Scheme ay nabigo sa nakalipas na 35 taon. Samantala, nasuspinde kahapon ang trading sa wholesale electricity spot market matapos nga na ilagay ang Luzon at Visayas grid sa red at yellow alerts. Ito ang kinumpirma ng Energy Regulatory Commission sa isang pahayag. Una nang itinaas ang naturang alerto dahil yan sa mga nagsara at nagduration kahapon ang pinakamalaking coal-fired power plants sa ating bansa. Naputol kasi ang serbisyo na naabot sa 647 megawatts na unit ng isang mga swal plant sa Pangasinan. Mula sa naturang numero ay binaba ito sa 550 megawatts habang ang 668 megawatts naman na isang unit ng Gen Power ay sa Dinginin, Bataan ay nakakapag-produce lamang ng 600 megawatts. Noona nang naglabas ang Energy Regulatory Commission ng utos na nagsususpindi nga sa trading sa panahon ng mga red alert kung saan dapat ilipat ang isang pangasiwaang presyo. Nalalapat lamang na ang pagsuspinde sa proseso ng pagbid ng kuryente na ibinibenta yan sa naturang trading dahil yan sa ang lahat ng mga generator ay inaatasan pa rin mag-alok ng kanilang hindi na kontrata na magagamit na kapasidad sa merkado sa panahon niya ng mga pulang alerto. Sanabi naman ni Mona Lisa Di Malanta, ang Pangulo ng Energy Regulatory Commission na natugunan kahapon, ang kondisyon ay tinagda sa suspension order. Mga kabombo, oras 5 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa pagpapatuloy pa rin ang ating mga maiinit na balita sa oras na ito. Ay mas paiigtingin pa ng Philippine Coast Guard itong kanilang Maritime Domain Awareness na pinakamahalagang bahagi nga ng bansa diyan sa may o pinakahilagang bahagi ng Pilipinas sa Batanes.
Ito ang inihayag ni Philippine Coast Guard spokesperson Rear Admiral Arman Balido kasunod yan ng isinasagawang inaugurasyon sa bagong bukas na monitoring station ng Pilipinas sa bayan ng Itbayat sa naturang lalawigan. Aniya, ang naturang pasilidad na ito ay makatutulong sa kanilang hanay para sa mas pagpapaigting pa sa maritime domain awareness sa naturang lugar. Gamit aniya ang mga makabagong communication equipment na inilagay sa naturang monitoring station, gayon din ang mga itatalaga ng technical personnel dito ay magagawang tiyakin ng seguridad, kaligtasan at maging ang sitwasyon ng mga lokal na mangingisda na pumapalaot sa naturang karagatan. Kung maalala, una lang sinabi ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na nais niyang mas paigtingin pa ang presensya ng militar dyan sa may Batanes upang mas mapagtibay pa ang defense posture ng Pilipinas sa ilagang bahagi ng ating bansa. Laban yan sa anumang mga banta na maaaring idulot ng anumang uri ng mga outside forces. Bombo Weather Update. Kuha naman tayo ng update ukol dito sa kasalukuyang lokasyon ho nitong bagyo na nasa loob pa rin ng Philippine Area of Responsibility. Nasa ating Bombo Weather Center, si Bombo Dennis Samito. Bombo Dennis! Sa bahagi ng ating bansa, itong paparating na bagyo. At sa latest information, ating tinutugay-gayan, Bombo Vic and Bombo Marlene, ito mga kabombo, mga ka-Star Nation ay ating ipapakita. Dito sa ating data, mapapansin mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang lokasyon ng naturang sama ng panahon ay nasa layong 240 kilometro sa silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. At ang direksyon nito, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay west-northwestward 30 kilometers per hour. Medyo may kabilisan ito para sa isang bagyo. At ang taglay na lakas ng naturang sama ng panahon ay nasa 45 kilometers per hour at ang kanyang gustiness ay pumapalo naman ng 55 kilometers per hour. Mga kabombo, dahil dyan, nakataas na ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa mga sumusunod na lugar na ating tutukuyin. Partikular dyan ang probinsya ng Sorsogon. Ito'y dyan sa Bicol Region, yung lalawigan ng Albay, yung Catanduanes, Camarines Sur, Eastern Samar, ganun din sa Samar at Northern Samar. Yung lalawigan ng Leyte, mga kabombo, ay kabilang din dyan at ang Southern Leyte at Dinagat Island naman sa parte ng Mindanao, kasama na ang Surigao del Norte at Surigao del Sur. Ang mga lugar na ating nabanggit, mga kabombo, ay makakaranas ng pabugso-bugsong pag-ulan na may malalakas din na pagkulog at pagkidlat sa mga susunod na oras. At kaugnay niyan, ay narito ang tracking o takbo ng naturang sama ng panahon. Ipinakikita ng ating image dito sa Bombo Weather Center ang magiging direksyon ng naturang sama ng panahon. Pinakamalapit na lokasyon ng naturang bagyo ay sa pagsapit ng Sabado ng madaling araw hanggang Linggo ng madaling araw. Yan ang magiging tinatawag natin closest approach ng naturang sama ng panahon. At dahil dito, hindi inaalis yung posibilidad na magkaroon ng landfall o direktang pagtama sa lupa ang naturang sama ng panahon. Bago yan magre-recurve, patungo naman sa direksyon o doon sa may parte ng Japan at lalayo dito sa ating bansa, Bombo Victor. Sa ating pagtugaygay, inaasahan na mananatili ito sa kanyang lakas sa mga susunod pang oras. Bombo Dennis? Yes, Bombo Big. Inaasahan nga nalalabas ito ng Philippine Area of Responsibility pagsapit yan ng Miyerkules sa susunod na linggo. Matanong ko lang, Bombo Dennis, ito ba ay may posibilidad pa na lumakas bilang isa pang bagyo at tuloy na itong malusaw bago pa man makalabas sa Philippine Area of Responsibility? Bombo Dennis. Well, Bombo Big, isa na siyang ganap na bagyo. Nang pumalo siya sa 45 kilometers per hour, siya ay ganap ng bagyo bilang isang pinakamahinang bagyo. Tropical depression kung tawagin natin. At ipinakikita natin yung sirkulasyon ng naturang sama ng panahon bilang isang mahinang bagyo, mas maliit naman yung kanyang sirkulasyon at hindi gaano makapal yung cloud cluster na kanyang bitbit sa
kasalukuyan. Ibig sabihin, hindi rin matinding mga pag-ulan ang maaring ibuhos nito, mga kabombo, mga Kastar Nation, kundi ito'y minimal pa lamang maliban na kung ito'y lalapit o magkakaroon ng closest approach dito sa kalupaan ng ating bansa. Inaasahan na sa pagsapit ng araw ng Sabado, bukas, isa na siyang ganap na tropical storm. Nagsisimula ang isang tropical storm sa lakas na 60 kilometers per hour at yan ay mag-i-exceed pa ng lakas at mag-i-exit dito sa ating Philippine territory sa lakas bilang isang tropical storm o ikalawang level ng pagiging bagyo, Bombo Vic. Maraming salamat, Bombo Dennis. At yan ang latest information mula dito sa Bombo Weather Center. Ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Commute time, iced coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Ketchup time, Spanish latte time. It's Dunkin' Coffee time. Ride time, hot brewed coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Anytime is the best time for Dunkin' Coffee. With a signature taste and variety of flavors, best enjoyed anytime, anywhere. Anong time na? It's Dunkin' Coffee time. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Maaari pa rin tumakbo ng kandidato o tumakbo sa pagkakandidato sa ngayon para sa May 2025 midterm elections ang kontrobersyal na alkalde ng Bamban, Tarlac na si Alice Guo. Ito ang inihayag ng Commission on Elections sa gitna ng mga kontrobersiya at misteryong bumabalot sa pagkatao ni Guo na iniugnay naman ngayon sa illegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator. Paliwanag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, maaaring kumandidato ang isang local official para sa halalan hanggat wala pang inlalabas na final conviction ng korte ukol dito. Aniya sakali namang ding maglabas ng suspension order ang Department of the Interior and Local Government laban kay Guo ay pahintulutan pa rin ito ng poll body na makapaghain ng kanyang certificate of candidacy sapagkat hindi anya may tuturing na final conviction o judgment sa kaso ang suspension order na inilabas laban sa naturang opisyal. Kung maalala, una rito ay naglabas na ng rekomendasyon ng Department of the Interior and Local Government sa Office of the Ombudsman para suspendihin si Guo nang dahil yan sa kanya umunong pagkakasangkot sa mga iligal na operasyon ng Pogo sa bayan ng Bamban. Habang naglunsad na rin na sariling investigasyon ng National Police Commission upang ipatanggal naman ang kapangyarihan ni Guo bilang alkalde na mamahala sa isang pulis na nakadestino yan sa kanilang lugar. Oras 13 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa karagdagan pang mga balita, makakaranas ng manipis na supply ng tubig ang iba't ibang mga lugar dito sa Metro Manila simula sa Hunyo 1 ng kasalukuyang taon. Ito ang inihayag ni Department of Environment and Natural Resources Undersecretary Carlos David. Kasunod dyan ng planong pagbabawas ng National Water Resources Board ng alokasyon ng tubig para sa Metro Manila sa susunod na buwan. Kasunod na rin ito ng tuluyan ng pagbabanga ng level ng tubig sa Angat Dam ng mas mababa pa doon nga sa itinagdang minimum operating level nito na 180 meters. Gayunpaman ay tiniyak pa rin ng opisyal na sa kabila nito ay wala pa rin mangyayaring water interruption sa rehiyon matapos na mag-commit ang dalawang water concessionaire. Ito ho ang Maynilad Water Services Incorporated at Manila Water na hahanap ang mga ito ng anumang alternatibong resources upang tugunan ang mararanasang kakulangan ng supply ng tubig. Matatandaan na ang Angat Dam ang nagsusupply nga ng tubig sa halos 90% ng kabuuan ng Metro Manila at iba pang karatig na lugar nito. Kakaunting buhos naman ang ulan sa mga watershed nito kasabay ng matinding init ng panahon, dalayan ng El Nino phenomenon ang itinuturong dahilan ng patuloy na pagbaba ng level ng tubig dito, dahilan kung bakit patuloy na inaabisuhan ng publiko na magtipid sa pagkonsumo ng tubig. Samantala, hinimok naman ng Federation of Free Farmers ang Philippine Statistics Authority na suriin ang kanilang data gathering methodologies matapos nga nitong mapansin ang mga pagkakaiba sa inilabas na opisyal na data sa stock and output ng bigas.
Ayon sa grupo, ang mga pagkakaiba ay maaaring na magdulot ng maling kalkulasyon sa pagtukoy ng aktual na mga antas ng stock at mga output ng bigas sa Pilipinas. Punto nito na ang mga data ay mahalagang salik upang matukoy ang pangailangan ng mga pag-aangkat ng bigas. Ayon naman kay Raul Montemayor, ang National Manager ng turang grupo, ang pagkakaiba ng 800,000 metric tons na katumbas niya ng mahigit kumulang 22 days na supply noong Abril 1 ay nakatala sa ulat ng Philippine Statistics Authority. Sinabi naman ng naturang grupo na batay raw sa kanilang pinakahuling ulat na naimbentaryo naman ng Philippine Statistics Authority, ang stock ng bigas sa bansa ay umaabot ng 1.64 million metric tons noong Abril 1. Sapat na para lamang sa 44 na araw na pambansang pagkonsumo kung ang pang-araw-araw naman na paggamit ay nakapegged sa 37,500 metric tons. Ngunit sinabi naman ng grupo na ang mga antas ng stock na ito na nagmula naman noong Enero 1 simula sa mga inventaryo at aktual na rice output at mga dokumentong import arrival sa unang kwartalya ng taong 2024 ay nagpahiwatig na ang mga stock ng Abril 1 ay dapat na nasa 2.46 million metric tons na mabuti para po yan sa halos 66 days na pagkonsumo. Ang data naman ng Philippine Statistics Authority ay nagpakita ng palay output noong unang quarter ng taon ay bumaba ng 2% marahil dahil sa epekto na rin ng El Nino phenomenon. Bumaba rin ang ani ng 1.8% habang ang lugar naman ay naani ay bumaba rin sa 0.13% lamang. Samantala, patuloy ang pakikipagtulungan ng mga telco companies sa gobyerno para mapigilan nga na makapasok sa bansa itong mga tinatawag na spoofy o spoofing devices na ginagamit naman sa pag-send ng mga spam messages na kadalasan nga ay mga scam messages. Ayon kay Froilan Castelo, General Counsel ng isang telco company, ang mga fraudster ay nagpapadala ng mga malisyosong text message sa mga subscriber identity modules o SIM card sa isang partikular na lugar. Ito aniya ay nagkukunwari na mga lehitimong sender ID gamit ang mga device na tinatawag nga na International Mobile Subscriber Identity Catcher. Ang ganitong uri nga ng mga device ay ini-import ng buo o minsan nga ay per parts ito, kalas-kalas, at saka bubuuhin kapag nakapasok na ng bansa at ginagamit naman sa mga illegal na aktibidad. Nagagawa ng mga fraudster na magpadala ng mga malisyosong messages sa mga teleponong konektado sa kanilang peking cell tower na lumalabas na lehitimo. Dagdag pa ng opisyal na ang mga fraudster ay nagpapanggap bilang mga lehitimo at pinagkakatiwala ang sender ID na nagpapahirap naman sa mga mobile user na matukoy kung sila ba ay niloloko na pala. Samantala, dagdagan pa natin mga balitaan mula sa ating mga kasamahan ng liderato naman ng Senado. Iginiit na ang nag-akusa kay Mayor Alice Guo ang dapat na magpatunay na sa pagka-Pilipino nito. May pag-uulat dyan si Bombo J.C. Calves. Ang mga nag-aakusa kay Bambantarlac Mayor Alice Guo ang dapat na magpatunay na siya hindi talaga Pilipino. Itong iginiit ni Senate President Francis Chis Escudero sa pulong balitaan sa Senado. Sinabi ni Escudero na bagamat may rason para magduda sa pagkatao ni Mayor Alice, hindi may tatanggi na nasunod ang presumption of regularity. Ayon sa liderato ng Senado, nakatakbo sa halalan, nakarehistro bilang botante at may passport na nagsasabing Pilipino si Go, kaya dapat nag-aakusa sa alkalde ang dapat na magpatunay sa pagka-Pilipino nito. Ang Solicitor General din anya ang may karapatang kumwestiyon sa citizenship at qualification ni Mayor Alice bilang opisyal ng pamahalaan sa pamagitan niya ng paghahain ng COA Ronto case. Ikinumpara pa ni Escudero ang kaso ng alkalde sa pagiging foundling ni Senator Grace Poe kung saan dinesisyonan ng Korte Suprema ng Pilipino si Poe bagamat hindi kilala kung sino talaga ang mga magulang matapos matagpuan sa simbahan ng Haro Cathedral Church at hindi dapat ipagkait sa isang batang pagiging Pilipino. Oo, pero may rason para mag-alanganin tayo, pero yung presumption ay nananatili pa rin.
siya'y nakatakbo, siya'y registered voter, may passport siya, na Pilipino siya, nasa nagsasabing hindi, napatunayan yon. Para klaro, ang pwedeng mag-question ng kanyang citizenship at qualification bilang mayor sa pamamagitan ng co-warrant to case ay ang Solicitor General lamang. Walang kapangyarihan ng COMELEC, i-disqualify siya sa puntong ito. Kung isususpindi man siya ng DILG, hindi ko alam kung anong rason. Baka sabihin nila, tingin nila hindi siya citizen. So dapat may basihan doon. May basihan din yun. Una rito, si Mayor Alice ay iniuugnay umano sa illegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO at mga criminals. Kinuwestiyon na rin ng mga senador ang pagkakakilanlan ng alkalde na tila isang puzzle kung bubuin. Gayunpaman, patutunayan daw ng kampo ni Mayor Alice na Pilipinong alkalde at hindi ito spy. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga mainit na balita, aabot sa 62 mga bahay ang natupok matapos na sumiklab ang sunog sa barangay Basak, Mandaue City kahapon. Batay sa ulat ng Bureau of Fire Protection, nagsimula ang sunog dakong alas 11:54 ng umaga at nakontrol ito sa loob ng 49 na minuto. Hindi naman bababa sa 76 na pamilya ang nawalan ng tirahan dahil yan sa naturang sunog, habang tinatayang aabot naman sa mahigit 280,000 pesos itong halaga ng naging pinsala sa ari-arian ng mga residente sa naturang lugar. Ayon sa Bureau of Fire Protection, Mandaue, nagsimula ang sunog sa May Purok Alliance of Two Hearts at kumalat sa sitios o sub-village Santan at Saging-Saging. Rumesponde ang mga kalapit na bumbero matapos nga na itinaas sa ikalawang alarma ang naturang sunog. Patuloy namang iniimbestigahan ng mga otoridad ang sanhi ng naturang insidente. Samantala, ilang residente naman ang nasugatan huyan ng daan ng subukan nitong iligtas at itong mga kanilang mga naipundar na gamit. Nagpaalala naman ang Bureau of Fire Protection sa publiko na hanggat maaari ay mag-ingat para makaiwas sa sunog, lalo na't mainit ang panahon. Emosyonal naman ang ilang mga mangingisda nang humarap ito sa media dahil yan sa kanilang kalagayan ngayon na apektado ang kanilang hanap buhay dahil sa panggigipit ng China Coast Guard sa bahagi ng West Philippine Sea. Sa isang panayam kay Ginoong Noli de los Santos, chairman naman ng samahan ng mga mangingisda, labis silang nalulungkot na nawalan sila ng pangkabuhayan dahil sa maigpit na pagbabantay ng China Coast Guard sa bahagi ng Scarborough Shoal. Nanawagan din ito sa gobyerno na sila'y tulungan sa sitwasyon ngayon na hindi na sila makapalaot pa dahil yan sa takot at pagbabanta ng China na baka sila ay arestuhin. Pag-amin pa ni Ginoong Noli, nawalan sila ng kabuhayan at bigo na mapapag-aralan ang kanilang mga anak. Kaugnay niyan mga kabombo, at ipakinggan ang bahagi ng kanyang pahayag. Nahirapan po kami. Batong tissue po na ano po. Sigabal po sa amin sa buhay namin. Dati, inikita namin sa 1,000, 10,000. Ngayon, alas di ko na papara yung mga anak ko. Dahil sa ginagawa ng China. Kagaya nung December na, bobya po namin, na-spray po kami doon nung nabigay na sa titiyang bipar. Alas di po kami makapasok. Tuwing malakas ang panahon, imbis na makakover kami doon, hindi rin po kami makapasok dahil nangarap po kami ng mga Coast Guard China. Wala po akong ano, ma'am. Na water cannon po yung mga bangka niyo po habang nangingisda. Po, ma'am. Ito man, sinasabi ko lang po sa lobby namin mga mangingisda, ma'am. Dahil ito pong anak ko, di ko po maparal sa ngayon. Atin po napakinggan ang bahagi ng pahayag ni Ginoong Noli de los Santos, isa po sa mga biktima ng mga panggigipit na ginagawa ng China Coast Guard sa bahagi ng West Philippine Sea. Samantala, nagbabala naman ng isang health expert sa lahat na mga individual na kabilang sa high-risk groups. Hinggil yan sa banta na dulot pa rin yan ng mga bagong variant ng COVID-19.
Sa kabila ito ng pagpawi nga ng Department of Health sa pangamba ng publiko kaugnayan sa muling pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa iba't ibang bahagi ng bansa kasunod dyan ang pag-usbong ng mga bagong variant nito. Ngunit payo naman ni Philippine College of Physicians President Dr. Ron Jean Solante, kinakailangan pa rin na magsagawa ng kaukulang pag-iingat ang mga individual na kabilang sa vulnerable population, partikular na sa mga nakatatanda at immunocompromised individuals sapagkat mga ito ang mga prone nga na tamaan ng severe COVID-19. Gayunpaman ay muli pa rin namang ipinunto ni Solante na ang bagong flirt variant ng COVID-19 na naitalas sa ibang bansa ay hindi kasing lala ng Alpha at Delta variants na unang umusbong noong taong 2020 at 2021. Samantala sa ngayon ay wala pa rin naman na napaulat na nagdulot ng severe to critical cases sa bansa o sa abroad ang naturang bagong variant ng COVID-19 virus. Samantala, lusot na sa ikalawang pagbasa ng Senado ang panukalang batas na nagalayong amyendahan ang Republic Act 11235 at kilala po yan bilang Motorcycle Crime Prevention Act o ang Doble Plaka Law. Ang naturang hagbang na ito ay sinusulong ni Senate Majority Leader Francis Tolentino. Ang Senate Bill No. 2555 ay sinulong naman ni Tolentino upang magbigay ng makatarungan at makatwirang patakaran sa mga motorcycle riders na magtitiyak naman hindi lamang ng kanilang seguridad at kaligtasan kundi pati na rin ng komunidad. Kabilang sa mga amyendahan ay ang probisyon ng pagkaparehistro ng mga motorsiklo sa pamamagitan ng pagkakaiba ng kaso ng bagong pagmamayari mula sa kaso ng kasunod na pagbebenta tulad ng mga reposes ng mga motorsiklo. Gayun din ang paglalagay ng RFID sticker sa harap naman ng motorsiklo sa harap ng original na decal plates nito sa ilalim yan ng Republic Act 11235 para naman sa kaligtasan ng mga motorcycle riders. Sa ilalim din ng panukalan ni Tolentino, aamyendahan din ang probisyon hinggil sa pag-aayos ng mga parusa ng multa at pagkakakulong sa mas makatwirang halaga at panahon. Samantala, hinikayat ng National Historical Commission of the Philippines at iba't ibang mga ahensya ng gobyerno ang publiko na makiisaho sa pagkasagawa nito namang nationwide simultaneous flag ceremony sa ating bansa. Ito ay ilulunsad bilang pagdiriwang ng National Flag Days na mag-uumpisa mula ika-28 ng Mayo hanggang ika-Hunyo 12 ng kasalukuyang taon. Kasabay huyan ng selebrasyon para yan sa Araw ng Kalayaan. Gaganapin ang nasabing flag ceremony sa darating na Mayo 28 ng kasalukuyang taon dakong alas 8 ng umaga dyan sa may Rizal Park sa Manila. Habang ang iba namang pamahalaan, paaralan at mga opisina ay hinimok rin na isagawa ito at makisabay sa sabayang pagtaas ng pambansang watawat at pagkanta ng pambansang awit ng Pilipinas na sa kani-kanilang mga establishmento. Nagpapatuloy ang ginagawang pamamahagi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng titulo ng lupa para sa mga agrarian reform beneficiaries. Sa katunayan, ay 2 lugar ang nakatatag ng ikutan ng punong ekutibo sa rehiyon ng Mindanao para sa gagawing pamamahagi nito sa mga kwalipikadong mabigyan ng certificates of land ownership ng mga magsasaka. Destinasyon ng punong ekutibo ay ang Coronadal City sa lalawigan niya ng South Cotabato at susunod naman nitong pupuntahan ay ang Dipolog City sa probinsya naman yan ng Zamboanga del Norte. Ito lamang Martes mga kabombo ay nasa 2,426 na mga agrarian reform beneficiaries sa Dumaguete City at mayroong 5,438 land titles naman ang naipamahagi sa Tacloban City. Sa 2 nabanggit na event naman ay tiniyak ng Pangulo na tataasin at tatapusin pa sa susunod na 4 na taon ng kanyang administrasyon ang pamamahagi ng benepisyo para yan sa mga agrarian reform beneficiaries. Sa pagkakataong ito mga kabombo at ka-Star Nation, kumuha na tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ito
buong Department of Public Works and Highways, Metropolitan Manila Development Authority at maging ang mga local government units abay nagsasagawa na ng mga hakbang para maiwasan nga itong mga pagbaha kasabayan ng nakaambang La Nina phenomenon sa ating bansa. May buong detalye si Bombo Kelly Cordero. Nagsasagawa na ng mga hakbang ang local government unit, Metropolitan Manila Development Authority at ang Department of Public Works and Highways para mapigilan ang mga posibleng pagbaha sa Metro Manila kasabay ng nakaambang La Nina. Ayon kay Director Lori Malaluan ng Department of Public Works and Highways National Capital Region, sa isinagawa nilang pagpupulong ng MMDA, tinukoy na nila ang mga lugar na bahain, gaya na lamang ng Taft Avenue, Spanya Boulevard, Araneta, EDSA, Mandaluyong, Navotas, Caloocan, Marikina at Pasig. Ani Malaluan, nagtutulong-tulong na sila para linisin ang mga drainage system. Nagsasagawa na rin ang local government units ng master plan hinggil dito. May mga pump station na rin umano na ginagawa ang Department of Public Works and Highways. Panukala rin umano nila na buksan ang floodgate sa panahon na malakas ang pag-ulan para mabilis na makalabas ang tubig. Ibinahagi rin ni Malaluan na kinakailangan na ng bagong drainage system sa Metro Manila dahil matatanda na at hindi na kaya ng mga kasalukuyang drainage system ang lakas ng ulan. Rason din daw kaya binabaha lagi ang mga naturang lugar dahil sa lumang drainage system at mga basura na natatambak dito. Actually po, meron na tayong ginawang 3 pumping stations po dyan sa Paura, sa Abad at saka sa Remedios po. Yung 2 po doon ay for turnover na po sa MMDA para po ma-operate na po nila. At yung isa po sa Paura po ay ongoing pa po. Hintay lang po natin, sa ngayon po ay nagagamit naman na natin ang mga ito, kaya lang po, ginagamitan pa po natin ng generator, kaya hinihintay po nating ma-energize ng Meralco. Samantala, bilang hakbang na rin para maiwasan ang baha, partikular na sa Marikina, ibinahagi ng DPWH na kasalukuyang may isinasagawa ng drainage system doon. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Umaasa naman si Zambales Representative Bing Maniquez na positibo ang magiging outcome ng isasagawang Joint Congressional Hearing ng House Committee on Defense at Special Committee on West Philippine Sea sa bahagi ng Baudimson Look Shoal o doon po sa Zambales. Pasado ng alas 9 ng umaga, magisimula ang pagdinig sa mga issue sa West Philippine Sea at public consultation. At kay Congressman Maniquez, nasa mahigit 1,500 na mga fisher folks o mga mangingisda ang apektado ng tensyon sa West Philippine Sea. Kaugnay po niyan ating pakinggan ang bahagi ng kanyang pahayag. Hindi nalalapit. Dati kasi sumusugal sila, punta, nakalusot, tapos pagka hinabol, hindi nababalik ng ilang araw, pero sila ngayon, decided na silang huminto na muna. So ibig sabihin, iba yung nakita na nilang iba. Hindi nalalapit. Dati kasi sumusugal sila, punta, nakalusot. Atin po napakinggan ang bahagi ng pahayag ni Congressman Doris Maniquez. Samantala mga kabombo, iniurong ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang rehabilitasyon ng Magallanes Flyover sa darating na Oktubre 2024. Ito ay matapos na maudlot nga ang isasagawa sanang retrofitting ng naturang flyover ngayong buwan nang dahil yan sa isinasagawa ring rehabilitasyon ng Department of Public Works and Highways sa Kamuning Flyover dyan sa may Quezon City. Dahil dito ay maagang nag-abiso si Metropolitan Manila Development Authority Chairman Romando Artes higil yan sa kanilang mga ipatutupad na road closure sa Magallanes na ipatutupad tuwing alas 10 ng gabi at alas 5 ng umaga sa loob yan ng 9 na buwan o hanggang sa Hulyo ng 2025 o sa susunod na taon. Kaugnay nito ay asahan na rin ang maranasang matinding sikip ng trapiko sa bahagi ng EDSA malapit dyan sa may Makati at Mandaluyong areas. Pumirma ng kontrata ang Metro Pacific Tollways Corporation unit ng Cavitex Infrastructure Corporation na nakakahalaga po dyan ng nasa 5.9 billion pesos.
Layo nitong patasin pa ang pagkatayo ng huling natitirang bahagi ng 7.7 kilometers Manila-Cavite Expressway sa C5 Link Project, kabilang ang extension nito sa Cavite-Laguna Expressway. Nilagdaan naman ng CIC noong Mayo 21 ang dalawang magkahiwalay na kontrata. Una ay ang 3.3 billion pesos deal sa DM Consundi Incorporated para maituloy naman ng 3.3 billion pesos deal sa naturang kumpanya. Pangalawa naman ay ang 1.79 billion deal na nilagdaan naman ng EI Corporation para tayuyan sa 1.2 kilometers Cavitex-Calax Link o CC Link Segment 4 Extension mula yan sa Cavitex, Kawit Toll Plaza sa nalalapit na Calax-Kawit Interchange. Ang konstruksyon ng dalawang proyekto ay magisimula sa susunod na buwan at matatapos naman sa ikalawang kalahati ng susunod na taon. Oras 24 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa pagkakataong ito mga kabombo ay kumuha tayong muli ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa labas ng ating himpilan. Ang Department of Social Welfare and Development abay sinigurong walang palakasan at backer na nagaganap sa ahensya. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Juana Martinez. Tiniyak ng Department of Social Welfare and Development na walang nangyayaring palakasan o baker na kalakaran sa kanilang mga tanggapan. Ito ang siniguro ni Department of Social Welfare and Development Undersecretary for General Administration and Support Services Group, Attorney Edward Justin R. Orden, hinggil sa mga isyu o pananaw ng mga Pilipino na mas madaling makakakuha ng spot o ng trabaho ang mga taong may kilala na at kamag-anak na nagtatrabaho rin sa loob ng nasabing ahensya. Ayon kay Orden, simula noong manungkulan siya sa pwesto ay hindi kailanman nangyari ito sa Department of Social Welfare and Development at nirerespeto niya ang mga rekomendasyon ng Personal Development Committees dahil dumaan sa masusing evaluation ng mga aplikante at binigyang diin niyang hindi niya personal na kilala ang mga taong nagpapasa ng nasabing aplikasyon. Ang tawag namin dyan, ikaw ay MNSA, may ninong sa administrasyon. Di ba? That is the concept because we are allowing it to be a concept. Ever since I assumed DSWD as Undersecretary of GASG that is the cluster head of the HR, wala po kaming, never po akong tumingin. Because I'm also an appointing authority. Below salary grade 24, ako po nag-a-appoint yan. Dito po sa DSWD, I assure you, from the time I assumed office, up to this very moment, wala pong palakasan dito. Paglalahad pa ni Orden, ang tanging pinipili niya lamang na talagang kakilala niya ay yung mga confidential staff sa kanyang opisina. Ngunit kung ang usapan ay sa mga aplikanteng interesado sa plantilla position, ay wala umano silang kinikilingan dyan at kahit mismo si Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian ay hindi nagpapasok at hindi nasasangkot sa anumang issue ng mga backer dahil lahat ng kanilang mga manggagawa ay dumaan sa selection board o sa selection committee. Habang ipinunto rin niya umano na hindi uubra na basta na lamang mamimili o tila magtotoskoy ng mga ito kung sakaling dumating ang pagkakataon na nagtatay ang ratings ng mga aplikante bagkus inuungkat at hinihimay nilang maigi ang qualifications ng mga ito para sa naturang posisyon. Para sa Bombo Network News, Bombo Juana Martinez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kuha na tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan sa probinsya. Itong Kapitolyo ng Cebu abay magbibigay ng 3 million pesos na tulong pinansyal sa lahat yan ng local government units. Kasunod yan ng deklarasyon ng State of Calamity sa naturang lalawigan. May buong detalye ang Star FM Cebu. Inanunsyo ni Cebu Governor Gwen Garcia na magbibigay ang Kapitolyo ng 3 million pesos na tulong pinansyal para sa lahat ng mga local government units dito kasunod ng deklarasyon ng State of Calamity sa lalawigan. Sa ginanap na pagpupulong kasama mga alkalde at iba pa mga stakeholders, iniulat ng Department of Agriculture 7 na ang matagal na tagtuyot na dulot ng El Nino ay nakaaapekto sa mga kabuhayan nang hindi bababa sa 13,589 na magsasaka sa lalawigan. Tinatayang nasa 194 million peso na ang pinsala
para sa high-value crops, mais at palay sa 6,831 na ektarya. Naniniwala pa si Garcia na kahit na malapit nang matapos ang El Nino, ay may mga bagay pa rin umanong kailangang tugunan ng mga LGU upang matulungan ang kanila mga nasasakupan. Hiniling ng gobernador ang mga alkalde na sakaling mamahagi sila ng tulong, mas mainam na gawin ito hindi sa pamamagitan ng pamimigay ng pera, kundi sa mga food packs at iba pang pangunahing pangangailangan. Effective have already run up to 13,589. So that's the total farmers that has been affected. For those municipalities that have submitted a report on areas affected, I am sure some of the municipalities wala pa ka-report, some of which are still subject to be validated. Now the total area is 6,831. The biggest affected is the high value crops. Next is corn of around 2,449 hectares and rice is 158 hectares. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Kevin Stone nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang Matnog Port naman naghahanda na sa evacuation plan sakaling maapektuhan ng binabantayang sama ng panahon. May pag-uulat ang Bombo Radio Legazpi. Naghahanda na ang pamunuan ng pantalan ng Matnog kaugnay ng binabantayang sama ng panahon. Ayon kay Matnog Port Acting Division Manager Achilles Galindez sa naging panayam ng Bombo Radio Legazpi, na oras na maitaas ang storm signal sa lalawigan ng Sorsogon o sa point of destination ng mga sasakyang pandagat ay otomatikong kakansilahin na ang biyahe. Kung sakali naman na magkakaroon ng mga stranded passengers ay ihahanda na ng tanggapan at ilalatag na ang evacuation plan. Paliwanag ng opisyal na kinakailangan na matutukan ang paglikas sa mga pasahero kung lalakas pa ang naturang sama ng panahon. Ikinababahala kasi ang pagkakaroon ng storm surge o pagtaas ng tubig, gayon din ang posibleng epekto ng malakas na hangin. Samantala, ang mga sasakyang pandagat naman umano ay alam na kung saan sila maaaring mag-take shelter. Talagang hindi po papayagan ng ating mga kasamahan sa the Philippine Coast Guard at alam naman po natin yan na dahil po yan sa seguridad at yun nga, sa safety ng ating mga kababayan na hindi naman pwedeng i-compromise yung safety ng ating mga kababayan kaya ginagawa yan. Para sa Bombo Network News, mula rito sa impilan ng Bombo Radio Legazpi, Bombo John Salonga nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang pag-aproba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagbabalik nga ng school calendar, abay ikinagalak ng mga guro dyan sa may Bacolod City. May buong detalye ang Bombo Radio Bacolod. Ikinatuwa ng Presidente ng Bacolod City Public School Teachers Federation ang pag-aproba ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanilang pinakahihintay na pagbabalik ng dating school calendar. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Richard Hilangre, Principal ng Bacolod City National High School, inalabi ng Alliance of Concerned Teachers sa Department of Education ang unti-unting pagpapabalik sa dating schedule hanggang 2027. Ikinagalak ng mga ito na mas pinaaga ang pagpapabalik sa pamamagitan ng Presidente kung saan ang opening ng school year 2024-2025 ay mag-uumpisa sa July 29, 2024 at magtatapos sa April 15, 2025. Ang school year 2025-2026 naman ay mag-uumpisa sa June 16, 2025 at magtatapos sa March 31, 2026. Ito ay malaking tulong para sa mga estudyante kung saan sa Abril na lamang ang haharaping init sa susunod na taon. Kahit na nabawasan ng 15 araw ang regular school days, ito ay masasagot naman sa pamamagitan ng paglalaan ng 90 hanggang 95% ng oras ng mga guro sa pagtuturo. Ayon kay Hilangre, dapat mabawasan ang mga projects at programs kung saan kadalasan urgent ang hinihiling reports ng mga DepEd regional offices kaya napipilitan ang mga guro na ipagpaliban ang mga klase. Panawagan ni Hilangre na dagdagan ng DepEd ang mga support staff sa mga paaralan. Ikinagalak po natin na pinirmahanan ng ating Pangulo ang ating bagong school days para sa pagbukas na klase sa darating na Hunyo 29 at ito ay malaking tulong sa ating labing noon sa Alliance of Concerned Teachers na makatulong ito sa paglina ng ating mga estudyante.
Mula rito sa lungsod ng Bacolod para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Glory Fatal Shario para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ang Philippine Coast Guard mas naghigpit pa kaugnay sa nangyayaring smuggling ng asukal sa Western Visayas. May mga detalyeng nakalap dyan ang Bombo Radio Iloilo. Mas sinigpitan pa ng Philippine Coast Guard ang ginagawang pagbabantay sa mga pantalan sa Western Visayas kaugnay sa pagdagsa ng smuggled na asukal. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Coast Guard Captain Weniel Ascuna, Commander ng Coast Guard District Western Visayas, sinabi nito na nakipag-ugnayan na sila sa Sugar Regulatory Administration, Bureau of Customs, Philippine Army at Philippine National Police upang tumulong sa kanila sa pagbabantay sa mga pantalan sa rehiyon. Ayon kay Ascuna, dahil sa smuggling ng asukal, agrabyado hindi lamang ang mga magsasaka kundi maging ang pamalaan dahil hindi naman nagbabayad ng buwis ang mga smugglers. Kaugnay nito, hinimok rin ng opisyal ang lahat ng may impormasyon ukol sa smuggling na magsalita na upang matuldukan ang umano'y korupsyon sa bansa. Sa smuggling, actually we had an initial coordination with the Sugar Regulatory Administration. Dumulog din po sila dito sa atin sa Philippine Coast Guard sa Western Visayas para mag-collaborate kaming dalawa. We have initially agreed na yun na nga, yung pag-check ng mga documents ng mga barko na naglalayag na may daladalang mga sugar. Si Coast Guard Captain Weniel Ascuna para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang Office of the Civil Defense Region 1 abay nakahanda na rin sa nakaambang epekto ng La Nina phenomenon. May buong detalye ang Bombo Radio Vegan. Nakahanda na umano ang Region 1 sa nakaambang epekto ng La Nina phenomenon ayon sa Office of the Civil Defense Region 1. Sa panayam ng Bombo Radio Vegan kay Information Officer 2 Adrian Pagsulingan, maayos naman anya ang kanilang komunikasyon sa lahat ng mga local government units sa rehiyon kung kaya tiwala itong may papabot sa kanila ng mas maaga ang mga update o mga kakailanganin ng mga maapektuhan kung sakaling sila ay masalanta. Magsasagawa rin umano sila ng pre-disaster risk assessment mula sa mga warning agencies ngayong araw upang ma-evaluate ang mga hazard levels sa ilang bahagi ng rehiyon. Patuloy naman ang kanilang pagkuha ng mga non-food items sa welfare goods bilang emergency supply na may papamahagi sa mga residente sakaling sila ay maapektuhan at mangailangan ng tulong. Sa ngayon ay nananatiling nasa white alert status ang rehiyon, ngunit nagpaalala ito sa publiko na maging mapagmatsyag at maghanda sa posibleng maging epekto ng sakuna. Ang maganda po sa atin dito sa Region 1 po, maayos po ang komunikasyon natin sa lahat-lahat po ng local disaster risk reduction management offices po. Constant po ang ating komunikasyon sa kanila na kung sakaling may report man po ng mga insidente or kahit anong pong mga monitor nila sa kanilang mga area of responsibility. At yun po ay na-feedback po dito sa Office of Civil Defense na kung saan nare-report na din po natin sa ating National Disaster Risk Reduction and Management Operation Center po. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vegan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Maylin Cabanilla para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Ang Texas magbibigay ng $3.2 million sa mga pamilya ng nasawi sa terrorist shootout na kinamatay po yan ng mga kabataan. May pag-uulat ng Star FM, Bacolod. Umabot na sa $3.2 million ang settlement sa mga pamilya ng mga biktima sa nangyaring 2022 mass shooting na naitalang deadliest shooting sa history ng Amerika na nangyari sa isang public school sa Texas noong May 24, 2022 kung saan 19 na mga kabataan at 2 guro ang namatay nang pinasok ng gunman ang Robb Elementary School sa Uvalde na puno ng mga kabataan. Sinang-ayunan ng pamilya ng mga biktima na hindi na ituloy ang pagkaso sa Texas government at sa 72 Texas Department of Public Safety Officers
officers na nandun sa nasabing insidente matapos na pag-usapan ang nasabing settlement. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Hil Lasaka, migrant sa Texas, sinabi niya na kahit wala ngayon ang nangyayaring shootout sa Texas ay kailangan pa rin ang seguridad sa mga public places upang hindi na maulit ang nasabing insidente. And that we really want to make sure that there is a universal check on the background of people who have no right to have access to guns, lalo na those people who have mental issues, who are not competent to make those decisions or may have criminal backgrounds. So those are things I think that the government should and the legislators should address. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Para naman po sa ating mga magulang dyan, abay ingatan po ninyo ang inyong mga anak sapagkat ito hong isang dalagita dyan sa may Isabela, abay muntik na ang madukot. Tangkang pagdukot naman nakunan ng CCTV. May buong detalye ang Bombo Radio Kawayan. Mapalad na nakapiglas at nakatakas ang isang dalagita sa kamay ng isang lalaking sinubukan siyang dukutin sa Barangay 2 sa Jones sa Isabela. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Police Lieutenant Gaylord Clemente, ang Deputy Chief of Police ng Jones Police Station, sinabi niya na galing sa convenience store ang dalagitang biktima. Posibleng minanmana ng suspect ang biktima at hinintay itong makadaan sa medyo madilim na bahagi ng kalsada sa tapat ng Chris Jesus Family Clinic. Dito ay tinempuhan niya ang dalagita at nilapitan at tinakpan ang bibig saka pinagbantaan na huwag lumaban kung ayaw na masaktan. Sa kabila ng pagbabanta ay nanlaban ang biktima saka nagsisisigaw na agad nakahingi ng tulong mula sa taong nasa paligid. Nagawa namang makatakas ng biktima habang nagtungo naman sa di pa malamang direksyon na ang pinaghinalaan. Sa ngayon ay nagpapatuloy ang hot pursuit operation sa pinaghinalaan. Nakatamtaman ang pangangatawan, nakasuot ng orange sweatshirt, green blackpack na lulan ng isang single motorcycle na kulay pula na Honda TMX. Sa kabila ng insidente, pinawi naman ng PNP ang pangamba ng publiko at pinayuhan ang mga kabataan at kababaihan na iwasang maglakad sa madilim na lugar kapag mag-isa. Kung sakaling may mga kaparehong insidente, ay kaagad na ipagbigay alam sa pulisya. Sa kabanayan, sir, katatapos lang po ang checkpoint namin noon, sir. Nung maganap yung insidente, sir. Nag-withdraw kami mga 7 o'clock siguro, sir, kami nag-withdraw sa checkpoint namin. Bumag na kami sa aming station, sir, para sa dinner namin, sir. Yes, sir. So ngayon, sir, patuloy pa rin ang pagsisiyasat o pagkalat ng mga impormasyon ng ating mga operatiba para sa agarang pagkakalanlan ng suspect, sir. Yan ang report mula sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Ezekiel Kilang para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang mga payaw na mga maliliit na mangingisda abay pinakikinabangan umano ng mga commercial vessel ayon yan sa Pangisda Pilipinas. May buong detalye ang Bombo Radio Dagupan. Mga maliliit na mangingisdang nagtatayo ng mga payaw, ngunit hindi naman sila ang nakikinabang. Ito ang binigyan diin ni Pablo Rosales, ang National Chairperson ng Pangisda Pilipinas, sinaging panayam sa kanya ng Bombo Radio Dagupan hinggil sa umano'y pahayag ni Zambales 2nd District Representative Bing Maniquez na dati maraming isdang nauhuli sa laot o malalim na bahagi ng West Philippine Sea, ngunit ngayon ay nagtsatsaga na lamang ang mga mangingisda sa Zambales sa kakarampot na huling isda sa tabing dagat. Ayon kay Rosales, isa sa dahilan kung bakit kumukonti ang nahuhuling isda sa municipal water ay dahil sa mga overfishing, kung saan ay mabilis ang ginagawang paghuli sa mga isda ngunit wala namang inilalagay na kapalit. Nauna naman ang nilinaw nito sa dahilan kung bakit kakarampot ang nahuhuli nila sa malaking bahagi ng karagatan gaya na lamang ng West Philippine Sea ay dahil sa kakulangan ng kagamitan ng mga mangingisdang Pilipino kung saan
karagatan ay katunayan aniya ay nakukuha pang makisakay o magsilbing pasahero ng mga ito sa mga commercial vessel upang makakuha lamang ng mga isda. Samantala, kaugnay naman sa ulat kamakailan nahuhulihin umano ng China ang Coast Guard ang mga trespassing sa karagatan. Sinabi ni Rosales na katatwa lamang ito dahil malinaw na sila naman ang lumalabag sa sarili nilang patakaran. Ang maliit na mga isda ay hindi rin halos nabibiyayaan ng payaw dahil hindi naman sila ang humuhuli doon sa naiipon na isda sa payaw. Wala man yung pronouncement na yon, may takot na sa aming mga maliliit na mga isda na pumunta sa bahaging yon ng West Philippine Sea o saan mang bahagi ng West Philippine Sea dahil sa naandyan talaga ang agresibong pagbabawal ng China, habang marami din namang mga mangingisdang dayuhan na naandyan pero tanging ang mga Pilipinong mangingisda lamang ang itinataboy at hinahabol. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Mayra Reside nag-uulat para sa number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo. Bombo. Bombo International News. Ang Filipino community naman sa Canada, ibinida ang kulturang Pilipino sa pagdiriwang yan ng Victoria Day. May pag-uulat ang Star FM Iloilo. Ibinida ng Filipino community sa Canada ang kulturang Pinoy sa pagdiriwang ng Victoria Day. Suot na malumahok sa parada ang makukulay na damit na tila Santa Cruzan at kasama rin sa parada ang iconic Pinoy Jeepney. Ang Victoria Day ay isang federal Canadian public holiday na ipinagdiriwang tuwing Mayo na pagbibigay pugay sa kapanganakan ni Queen Victoria. Ang mga kalahok mula sa Luzon ay nagpakita ng tradisyonal na barong Tagalog at barot saya, sinabayan ng tinikling at karinyosa. Mula naman sa Visayas, ipinagkita ang Sinulog Festival at mula naman sa Mindanao, nagpakita ang mga kalahok ng mga sayaw tulad ng singkil at kapa malong-malong. Sa panayam ng Star FM Iloilo kay Star International Correspondent Valin Jude Hambaro, anya ang parada ngayong taon ay mas naging espesyal dahil sa pinakamalaking delegasyon na mula sa Filipino-Canadian community na binubuo sa mahigit 200 na nagpakita ng kanilang kultura mula sa isla ng Luzon, Visayas at Mindanao. Para sa iba't ibang komunidad na ipakita ang kanilang mga kultura at tradisyon sa pamamagitan ng isang makulay at masayang parada. Sa pamamagitan ng kanilang partisipasyon, muling pinatunayan ng mga Pilipino ang kanilang mahalagang kontribusyon sa multicultural na komunidad ng Canada. Ang kanilang pagpapakita ng kultura at tradisyon ay nagbigay daan upang mas maunawaan at mapahalagahan ng iba pang lahi ang yaman ng kulturang Pilipino. Ito si Valin Jude Hambaro mula sa Toronto, Ontario, Canada. Para sa Bombo Network News, ito po si Star DJ Jerry nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kabombo at Kasar Nation, bago po ang ating Orasyo Impirata, nais namin kayong muling imbitahan na maliban sa Bombo News Center. Maaari din po ninyong matunghayan ang ating 31 full digitalized AM at FM stations sa pamamagitan ho ng ating social media accounts. Ang Bombo Radio Philippines ay inyong matutunghayan sa ating Facebook page, sa ating TikTok account at maging sa ating YouTube channel. Maaari ninyong matunghayan rin ang mga programa ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan yan ng ating mobile application. I-download lamang po ito sa pamamagitan ng Google Play Store o kaya Apple Store. At para naman sa mga karagdagang mga balita at maging sa mga halagang impormasyon o galing tumutok sa ating mga istasyon dyan sa probinsya para ho sa ating mga kababayang mga Ilonggo. Nariyan ang Bombo Radyo Iloilo, ang Bombo Radyo Bacolod, maging ang Bombo Radyo Rojas. Sa ating mga kababayang Cebuano, nariyan ang Bombo Radyo Cebu. Sa ating mga kababayang Kalibo at Aklanon, nariyan ang Bombo Radyo Kalibo. At para naman sa ating mga kababayang Waray, nariyan ang Bombo Radyo Tacloban. Mga kabombo at Kester Nation, narito pong Orasyo Imperata, obligatory prayer to request for rain. God, our loving Father, creator of our earth and of the universe, and of all the wondrous elements of nature that sustain your living creatures, we humbly ask you to grant us relief from the extreme heat that besets your people at this time.
disrupting their activities and threatening their lives and livelihood. Send us rain to replenish our depleting water sources, to irrigate our fields, to stave off water and power shortages, and to provide water for our daily needs. At your command, the wind and the seas obey. Raise your hand, Almighty God, to avert the continuing rise of temperatures so that your people can engage in productive undertakings and our young people can pursue learning in tranquility and comfort. Merciful and generous God, open your eyes to the richness and beauty of your creation and instill in us a deep love for this earth and all that is in and around it. Teach us to be wise stewards of your creation so that we may always use them responsibly and protect them from the abuse and exploitation. At this time of crisis, dear Lord, move us to share more, to serve more, and to love more. Loving God, Father of our Lord Jesus Christ, you entrusted the Filipino people to the special care of Mary, our Mother. Listen to the prayers that we bring up to her, our Blessed Mother, to intercede for us for the protection of our land and our people whom she loves. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady of Guadalupe, pray for us. Saint Rose of Lima, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito na nakaligad sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa gihapon. Kaupuni mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo kay sa palabuton sining pizza 26 Mayo 26 magapatigayon sang phase 3 sa pagtinlo kag paghugas sang 69 kV lines sang more power, no? Ini may kantanan man sa preparasyon sa palabuton sini ang rainy season. Sa aton sini nga mga kabombo ibaloon naton kay man by Sunday may mga areas diri nga yara sa masakupan sang Mega World Feeder 2, 4, 5, and 6. Mandurriao, Molo, may mobile feeder kag diversion feeder, no? Kutob sina maka-experience sang 11 ka oras nga power interruption. Pero ining power interruption sa aton sini mga kabombo may ara sang significance ini. Sa aton sini karon iya nga mga tagpalabati hindi iya kay siling iya nga mablow brown out lang, no? With this, check naton bala ang linya karon ni Miss Joy Fantilaga sang more power. Diri karon sa aton man sini nga pagpangalagad agud nga mapatpat niya ang dugang pagid sini nga mga impormasyon. Miss Joy, good afternoon. Si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Radio Iloilo sa Bombo Ray Saudo. Good afternoon, Bombo Cham, and good afternoon man sa aton nga mga konsumidor. Alright, Miss Joy, pwede mo kami mahatagan sang dugang sining mga impormasyon. May kantanan sa sining 11-hour power interruption by Sunday, May 26. Alright, standby, no? Kaya dula ang signal karon ni Miss Joy. Anyway, balik-balikan naton sa di madugay. Diri man sa aton sining pagpangalagad sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Agod nga mapatpat ini kag mapalinton ang aton sinikaron iyang mga kauturan, no, mga konsumidor sang more power. Agod iyang as early as subong maka-preparar ini sila, no? Samtang ginapatigayon ining pagtinlo or pag-clean up or kamay sang preventive measure, no, sang more power sa pag-antisipar man sa pagsulod iya sang tiyempo sang tingulan kung
inyo sini nga subong nga mamatyagan damo nagpasalamat kay man nagtupa gin man sini ang ulan diri iya sa syudad sa Iloilo, ang kapaang na bayluhan sa medyo pagbrubugnaw sang panyimpo naton sa sini iya nga mga tinion. No, kung sadto mamba ka nga maano lang ko masulob lang ko sang manipis sini nga bayo, subong iya guro basi pagwa mo makaplo paminsar ka na nga magsuksok ka dira sang jacket or sweater. Sa aton sini karon niya nga mga kauturan bangod man sa sining pagtupa sang ulan. Standby sa aton sini nga pagpangalagad diri man sa Bombo Radyo Iloilo sa Bomboana Isodto kay balik-balikan naton sila madugay ang linya karon ni Miss Joy Fantilaga, ang Strategic Communications Officer, Marketing and Corporate Affairs, no, sa aton sini nga mga tagpalamati agud man sa pagpatpat sang dugang sini nga mga impormasyon. Oras naton is 4 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Balikan naton ang linya ni Miss Joy. Miss Joy, welcome back. Bombo Cham na nadula kita sang makadali. But anyway, as you have mentioned, last phase na ini siya, no, sang aton nga pagpatigayon sang extensive nga pagpaninlo sang aton nga 69 kV line sa aton nga facilities, no. Kay since January wala gid kita naka-experience sang ulan nga mahambal bala naton nga sufficient siya para nga mag-wash out sang higko sa aton nga facilities. And in fact silingan isang aton nga technical team ang aton nga ahead sa network operations and development no, si Engineer Bailey Del Castillo. Parang this is parang first time nun nga issue ini, no, nga natabo diri sa Iloilo City sa franchise area naton sa sulod sang 4 ka tuig naton nga pag-operate diri, no, sa Iloilo City because sang malawig nga wala kita naka-experience sang sang ulan. So ang first phase ginpatigayon ni naton sa March, ang second phase sang April, kag ang last subong ang May. In preparation ini siya sang pagsulod sang rainy season, kay based man sa forecast sang Pag-asa, posible nga maka-experience na kita sa ulan, and in fact subong gani nga udto naka-experience nga kita sa pag-ulan, no, diri sa aton sini nga sa syudad sang Iloilo. And ang first phase naton, Bombo Cham, just to give background lang, no, sa aton sining mga tagpalamati, gintinuan naton ang aton nga 69 kV line 2. Pero hindi ni siya bilog nga stretch, no, sa 69 kV line 2 naton. Kumbaga may portion nga nabilin ang dira sa may Baldosa Junction. Pagka-April, gintinuan naton ang aton nga 69 kV line 5, portion naman ni siya kay may nabilin nga sa may Baldosa Junction. Ang ina siya nga line dira, Bombo Cham, para matinluan ini siya naton kay ang linya naton dira may linya kita sa line 2 naton sa babaw, sa line 5 ang sa dalom. So para nga matinluan ini, Bombo Cham, kinahanglan naton nga i-shut off gid ang duhagid ka linya. So ginuna naton ang portion sang line 25 at din ang katapusan subong, we really have to shut down ang duha ka 69 kV lines naton para nga matinluan naton ang dira sa may junction sang Baldosa pasulod sa planta sang PEDC. So in fact, ang aton sining coverage kontani, no, sang sining power interruption naton sa subong nga Domingo, halos mga 80% sang aton nga franchise area. Except lang sang La Paz because laini siya nga connection ang La Paz naton kay direkta nigakuha kita sang kuryente sa substation sang NGCP sa Santa Barbara. But since ang aton nga lines are already interconnected, so pwede naton siya ma-transfer sa other lines ang iban nga linya nato, no, especially sa may area sang 69 kV line 5 naton, ang Saharo naton kag Mandurriao nga substations. But sa aton nga 69 kV line 2, which is connected diri ang aton nga molo, ang aton nga diversion, ang portion sang mobile substations naton, hindi naton ma-tie up, no. So basically ang aton nga coverage, no, sang aton nga ang affected sang aton nga scheduled power interruption sa weekend, mga more or less mga 53% sang aton sini nga franchise area ang maapektuhan
from 80% na tigayon naton siyang mapanubo to 53%. So may mga nabilin nga mga 47% sang aton sini nga franchise area ang magapabili no nga may kuryente sa Domingo Bamosyam. All right, ining hilikoton karon sa more power at tinutuyo sini is to prevent sa kun ano man iyang mga ma-encounter naton later on bangod man gani sang kumbaga pabla in layman's terms sa pagsupot dira sang mga higko yabok tanan-tanan sini bangod man ngati sa malawig ngati on why kita maka-experience sa pag-ulan-ulan, so kinahanglan na hikuton ini sang more nga limpyuhan gid hungod gamitan sang pressurized water dira. Miss Joy, kay kung may mga ulan-ulan lang kuntani kita na experience gaway gid man naglawig, hindi man gid kuntani sini nga amo sini ka extensive nga mangin malapad ang area nga mayara sang interruption kita, Miss Joy. That's correct, Bombo Cham. Kay sa nasiling tanagan kagina daw parang bag-o ni siyang issue no diri sa aton nga franchise area. And kung manotar sang aton sini nga mga consumers no, kung maka-experience lang kita sang talithi, gamay nga ulan, nagaka-power interruption kita. Like for example, sang March and April, before nato natinloan ang aton nga 69 kV line 2 and 5, kung madumduman naton, naka-experience kita sang lapnagon nga power interruption. Yes. But this time, once nga may ulan, actually may interruption man gihapon, pero isolated na siya sa mga specific na lang nga areas. Ara na kumbaga, instead of ara sa level sa 69 kV, because natiluan na naton ang portion, ang nagaka-experience na lang subong sa power interruption, ang mga sa secondary lines, primary lines naton, kumbaga isolated na siya sa mga barangays na lang or street na lang, Bombo Cham. Unlike sang una, before kita nag-start sang aton nga intensive no nga pagtinlo sang aton nga linya, naka-experience kita sang lapnagon nga power interruption sa level sang 69 kV lines naton. Right, Miss So Joy, this is effect na. Yes, for the benefit sang mga kauturan naton, no, mga konsumidor sang more power, ang palamangkutanon blati nga talit higit lang ma-brown out gid dayon now. Do mo sina can you explain, Miss Joy? Yeah. Okay. Just to laymanize no, kay hindi man ta technical person Yes, yes. Imagine ang salakyan nga ara sa gwa, sang balay nyo, wala sang tabon, nayabukan, gamay nga taliti makita mo ang yabok nga dikit no sa salakyan. So inaya gani mga inadlaw lang nga pagpark na to sa salakyan nga wala sang tabon kag natasikan sang taliti sang ulan. Imagine versus sa aton nga linya, expose siya sa babaw, kay ti ara sa babaw. Yes. And then for so long, for 5 to 6 months nga wala sang ulan, ang yabok, no? Kaya di syempre exposed kaya naga-ano siya, Bombo Cham, no? Kumbaga natipon to. Natipon to ang yabok. So pag talithi, gamay lang nga wisik sang ulan, naga-cause siya sang spark, which is naga-lead sa unscheduled power interruption or brownout. That's the explanation. Okay. Pero ma-avoid naton ini ang mga kasubong sini nga mga situation. Yes, ma-avoid din siya naton. That's why nga gatinlo kita manually sang aton nga facilities, no. Mas better actually, Bombo Cham, kung mag-ulan bala nga baskog nga bastante siya nga mag-wash out sang yabok sa aton sini nga facility kesa sa talithi lang wisik-wisik lang sang ulan nga actually makakosh pa sang spark which leads to power interruption. Pero kung may mga inkaso por kaso, just in case, mga unscheduled power interruption due to rain or pagtrutality dira, ano bala kala may ara kita sang ginabasihan or siya laysay mahambal kita ano kalawig ini or gilayon man bala ini nga magbalik online ang mga linya particular line sabi naton nga maapektuhan sang brownout kung matabo gin man, Miss Joy?
May ara kita Bombo Cham nga naga-duty nga 24/7 nga response team gina-assess ni siya no sang aton nga system operations no sa control center. May ara kita nga kumbaga regular no nga naga-duty nga teams every 24/7. But kung mag-increase ang number of trouble calls in a specific hours no, I mean sa amo ni sabi no nga mga inadlaw, nagadugang kita sang team para mga cover up atong mga kung damo kita sang mga ma-receive nga mga trouble calls no para nga hindi madugayan ang pag-restore. However, may ara gid siya nga very isolated by mga inadlaw di nga damo gyud sang single house no light, full black no light. So pakig-angot kita sa natungdan nga konsumidor nga concerned nga consumer naton nga gina-explain naton sila just to manage their expectation nga ginapasunod naton ang ma-receive naton based sa ma-receive naton nga trouble calls ginapasunod ini naton ang pag-respond, but of course trust assured nga once nga ma-receive na siya naton naka-line up kag ma-restore gid ang ilang linya sang kuryente Bombo Cham kay kung wala sang kuryente, of course ang domino effect sino wala sang revenue no ang company. As much as we want, syempre kung ikaw man bala Bombo Cham sino man gusto no nga madulas ang kuryente ang aton nga consumers. All right. So sa mga areas nga para ma-double check nila kung ang area nila masakupan sang sining 11 hours nga power interruption kag may ara pa gid sang 3 hours nga power interruption, pwede gid sila mag-base sa social media account sang More Power to double check kung balang ila sining area masakop sining power interruption by Sunday, Miss Joy. Yes, Bombo Cham no kay medyo malawig ang aton nga areas of coverage, but i-mention ka lang no ang mga whole feeders para pagbati nila sa feeder nila at least ma-double check nila with our Facebook, ma-check nila kung affected sila no. Ang bilog na Mega World feeders 2, 4, 5 and 6, 11 hours ni siya no from 5 AM to 4 PM. Ang bilog na Mandurriao feeder 2 and 3, ang bilog na Molo feeder 5, ang Mobile feeder 1, ang bilog na Diversion feeders 2 and 4, kag ang portion sa Molo feeders 2, 3 and 4. Basi may kapamangkot nga wala sang city proper. Ang city proper naton nga substation gin-zero out na ini siya naton, gin-transfer na ini naton ang load. Ang iban nga load sa diversion road sa diversion naton nga substation kag ang iban nga load sa Molo naton nga substation Bombo Cham. So basi matingala sila nga wala kita naga-mention sang city proper. Ang city proper substation naton gin-zero out na ni naton or gindula na ni naton kag gin-transfer naton ini sa bag-o naton nga substation sa diversion road. For the other specific no sa mga listeners naton, if para ma-confirm if affected ka mo, you can check or message us sa aton nga Facebook page no sa More Power, or pwede nila ma-check sa aton nga timeline ang More Power nga Facebook page. All right. Thank you so much Miss Joy sa pag-share sang dugang sining information sa aton sining mga kabomo and of course sa mga konsumidor sa More Power. Thank you Bombo Cham and maayong hapon. Deriwavit si Miss Joy Fantilaga sang More Power Iloilo. So kabay paathag to sa mga konsumidor sang More Power ang pagpaathag diri karon nga may kantanan sa sining 11 ka oras nga power interruption sa palabuton sining Domingo nga adlaw. Kag ini tanan ginahimo man sang More Power agud nga mapasigurong tayuyon no nga kuryente sa tagsa sinising panimalay naton. May mga ginapatigayon sini nga mga preventive measure para nga hindi makaangkon sang seryoso kag malawig man nga power interruption pananglitan nga magkadiferensya ang ila sini nga mga linya. 18 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa sa aton sini nga pagpanumbalik Banwa Governor Defensor magasugilanon kuno sa kay mayor kag mga SB member sa Banwa sa instansya may kantanay sa sining pag pinasakay nila sang kaso. Lakip na sinadiri karon. May statement man si Iloilo City Councilor Attorney Sedfrey Cabaluna, ang chairman sang Committee on Transportation
sa pahayag ni City Councilor Romel Duron nga daw hindi siya bilib sa performance sang committee chair. Kag ginakabig nga ginpadalian lang ining pagpasar sang tricycle route plan. May mga ginpang-mensionar pagani si kagawad na Romel Duron to nga mga kaupdanan or mga officer man sa city government nga daw hindi man kuno kay srot sa ila sini nga trabaho. Balikan tayo ni matapos ang bilang ka-importante nga mga panumdumot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 19 to 25, 2024. Ang inyo paborito nga mga pop songs, local kag foreign, will once again be yours sa ining weekend sa concert at the plaza. Blasting off at 6 p.m. sa Mayo 25, Sabado. Kaupod ang Frets Band from Bacolod. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iba na igaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 26, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tagan niya kita sang grasa nga aton maintindihan nga ang mga setbacks sa kabuhi are meant to strengthen our faith, not to weaken it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agud mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kun kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio na O si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akong pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15. As the university celebrates its 120th years of excellence with the theme A Gift. Viva San Agustin! Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sadtong 1925. Ini amo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa lin sa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai kag India sang 1946. Bangod sini ginkabig ang Iloilo nga birthplace sang Filipino commercial air transportation.
Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagata nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Mga kabombo, excited ka na bala para sa summer vacation mo? Yari ang dapat tandaan. Permi magdala sang tubig bisan diin magkadto. Hindi pagkalimtan ang pagbutang sang sunblock o kon sunscreen. Magsuksok sang manipis kag komportable nga bayo. Kag hindi pagkalimtan ang best summer outfit subong nga 2024. I-enjoy ang bakasyon na kaupod sa mga tao nga malapit sa imo. Kag hindi pagkalimtan nga ang bakasyon tion para magpahuway. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahin na sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas.
Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spots sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Award. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kabombo! Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 29 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Lindsay Bade sa imo siniyang follow-up report. Si Gov Toto magasapol sa mga opisyal sa banwa sa instansya bangod man sa sining pagpinasakay nila sa kaso dito yao sa bahing karon sa Office of the Ombudsman. Check ta si Bombo Lindsay Bade Lin sa report. Please come in. Istoryahan mo ba siya ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. si Mayor Marilyn Mutqueda kag Municipal Council sang banwa sa instansya kasunod sang pagpasaka sang alkalde sa sampaw-sampaw nga kaso batok sa Sangguniang Bayan members lakip na dari bombotsyam si Vice Mayor Mark Joseph Cordero sa banwa sa instansya. Kaso nga paglapas sa Section 3E sa Republic Act 3019 o kon Anti-Graft and Corrupt Practices Act kag abuse of authority, gross neglect of duty, misconduct, oppression, kag dereliction of duty, bombotsyam sa ilayang Vice Mayor, Sangguniang Bayan members, Sangguniang Kabataan Federation President, Liga ng mga Barangay President, kag Sangguniang Bayan Secretary ang ginfile nga mga kaso sang alkalde. Sunod diri kay Governor Defensor, hibaloon niya kung ano ang nanging ugat sa pagpasaka sang kaso ni Mayor Mosqueda sa BC Alcalde kag sa mga SB members apang sa una na nga nanging pahayag ni Mayor Mosqueda sa Bombo Radio sa aton siya napakigangutan ang nagtulod gid sa iya bombotsyam nga pasakaan sa sampaw-sampaw nga kaso ang ining mga natungdan amo bangod sa pag-slash, defund kag delete sang line item sang budget nga masami niya nga gina-request sang iya nga opisina nga para sa programa kag proyekto sang mga pumuluyo kon tani bombotsyam sang gina-request ni sa Sangguniang Bayan ina siya pero wala siya ganino sa nihibaloya or ideya kung nga ang ating sa mga gina-slash ko ang ginapangayo niya nga pondo. Halimbawa diri si bombotsyam amo ang calendar year 2023 sa riin nagpangayo ang Office of the Mayor sang 800,000 pesos para sa educational assistance sang mga kabataan apat yang ginaprubahan lang gid sa Sangguniang Bayan suno sa iya yara sa 10,000 pesos lang gid lamang. Isa pa gid amo ang gin-request nga 800,000 pesos man sang Office of the Mayor sa ilalom sang maintenance and other operating expenses para sa isa ka unit kuntani sang ambulansya nga ginhatag sa Korean government apati wala ini natigayon bangod ginapahayag nga 10,000 lang gid ang ginaprubahan sang council. Sa pagkamatuod suno kay Governor Defensor, nagabulig ang provincial government sa instansya sa diin naghatag ini sa 5 million pesos para sa pagkaayo sa municipal building. Yari bala si Governor Toto Defensor. Find out what it is, no? I will find out, I will talk to them, talk to what is happening there. So, patawag mo si Master? Ataw ka na kung anong how it develops. So, ay, masugilan nun naton nga mga mayor, kung aton nga mga konsigal. No, not right now. But regardless of party, may trabaho kita sa istansya. We're helping the municipality. Sa nagliga, we nag-groundbreaking kita sang 5 million nga resilience hub for the municipality of Estancia. Titanan mo sila tuto. Everybody was there, councilor and mayor. And may mga iban pagit na sila dira.
Yan, Bombot Sam, ang malipot nilang pahayag ni Governor Arthur Defensor Jr. So, nagsanto man gani ini Bombot Sam no, sa nanging pahayag ni Mayor Mosqueda nga pinaghatag ang gobernador Giman sa pondo Bombot Sam para sa repair kag maintenance sa munisipyo bangod nga tingin request na niya Bombot Sam nga 300,000 para nga makaayo kung tani ang nagatulo do lang nga kisame Bombot Sam sa building gindelete iniya sa council Bombot Sam. So amo na ang nagtulod sa iya sa pag-file no sa sining mga case nga ini batok sa Sangguniang Bayan members lakit ng ilang vice alcalde Bombot Sam. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number one and most trusted radio network in the country, yung Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat kid Bombo Lindsay sa imo siniyang balita. May kang tanan sa sining hindi man pang gininsindihan ay at the same time tinaglabot sa pinasakaisang kaso sa bahin karon iya sang mayor kag magkatapo sang Sangguniang Bayan sa Banwasang Istansya Iloilo. O ti istoryahon kuno ini sila ni Governor Toto Defensor kag tingwaan nga patungan kung ano man ang problema sinadra nila para nga mahitso na ini. 35 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Standby man sa kay Bombo Angel Tan. Ano ang pahayag ni Attorney Sedfrey Cabaluna? Sa aton sining mga kabombo, may kantanan sa sining statement karon ni Kagawad Romel Duron nga dugin padalian ang pagpasar sang tricycle route plan. Magluwasin na, may mga side comments pa si City Councilor Duron kado hindi man kuno ka isrot sang trabaho sini nila bilang chairman sang Committee on Transportation kag may na pitik pagin nga isaman ka opisyal dira sa bahin karon iya sang Iloilo City Government. Atong namensyonarya gapon ti ang apelyido to Garbanzos. So si kung ang ginatumod niya si retired Colonel Garbanzos, di siya niyang head subong sang Iloilo City Traffic Management Unit. Sa aton sining mga kabombo, i-check naton mala ang linya ni Bombo Angel Tan sa iya sining follow-up report. Jel, sa report, please come in. Ginarespeto ni Iloilo City Councilor Sedfrey Cabaluna Dri Bombot Sam ang kritik kag paghambal sa ila ni Councilor Romel Duron nga ti nasuya ini sa ila sa pag-craft sang tricycle route plan. Sa interview diri sang Bombo Radio kay Councilor Sedfrey Cabaluna, ang chairman sa Committee on Transportation sa bahin sang Iloilo City Council iyang pahayag nga do ka subo gid man tuod nga naghalin pa mismo kuno si Councilor Romel Duron na ang mga tinaga nga ni Bombot Sam nga ti kuno ang nagagwa diri na higay ini siya sa output sang madamo nga mga opisina nga nagpangabudlay para matapos ang pagpasar sang ordinansa nga mahitso ining mga tricycle ang mga ruta sa mga tricycle sa mga kabombo naton. Sunod sa konsihal, halin pa sang Bombot Sam. Tricycle. Mga tricycle Bombot Sam. Sunod diri sa konsihal, halin pa sang 2022 nga ginstudyuhan ini sang Public Safety and Transportation Management Office hasta nga Iloilo City Traffic Management Unit ang opisina kag pati si Mayor Jerry Tranyas man may input man kag pati ang City Legal Office sa sining pasar nga ordinansa. Rason nga ti hindi man maintindihan ni Councilor Sedfrey Cabaluna or hindi niya makuha ang pila ka puntos ang konsihal ni Councilor Romel Duron nga kulang sa pagtuon ang ginpasar nga tricycle route plan. Patag diri ni Councilor Cabaluna nakahanda man ini silang amyendaran kung may ara ang mga dapat bag-uhon nga pareho man kuno sadto sa ginhimo sang konsihal nga tipag amyendar sa ginpasar nga mga ordinansa sadto ni Councilor Romel Duron bilang chairman sang Committee on Transportation. Nga ti ang baldiri sang konsihal ni Councilor Cabaluna nga kuntani tagaan sang tsansa ni Councilor Romel Duron nga ti umiara kakulangan kayuhon man isa gilayon kag tani kuno tagaan sang respeto ang mga persona nga ginpangabudlayan ining ordinansa. Doon pa sa natunggal
Basi sentimental lang diri si Councilor Doron Balabong Botcham bangot nga ti gindula ang mga zonal routes nagkuntani hindi na lang mamersonal ang konsihal. Pamatian ta bala ang kabasin diri sa nga pagpahayag ni Councilor Sedfrey Cabaluna sa aton interview. Ginrespeto naton ang opinion niya sa aton nga kopdanan sa konseho is entitled to it. Ang aton lang niya, this is a hard gintinguan gini trabahuan sa pila ka mga individual kag organisasyon kag even ang aton mga hensya sa syudad, no. So 2022 pa ginalibot naton, ginakonsulta, ginaistorya ang sektor sa mga tricycle drivers and operators. We move around the various todas halin 2022 upod ang aton PSTMO buhi patuanay si Sir Bobby Manil nga mo gid ang nag in charge sa pag-obra sang ini from the PSTMO side, no. And even sa nag-take over ng traffic management unit under Colonel Garbanzos, ginhipid pagid nila liwat ginlibot ang mga nanari-sari nga toda, getting inputs from them and explaining to them kung anong pwede kag hindi pwede naton makomodar nga ila request. So this is a product of really intensive consultation for 2 years and nagabot man sa nagatag man sa input sa aton alkalde and even ang city legal, no. So hindi ko balo kung ano pagid ang kulang para sa kapdanan naton o kay Councilor Duron, pero I respect his opinion. Ang ultimately ang takos sina ang kung pag-implement na kung bala matuod na kabenepisyo sa aton pumuluyo. Kung may pagkukulang man kay wala man sang perpekto, I believe willing man kita to improve on it, no, ever since. But what is important now is we will be ready to have fixed routes all over the city, madelineate naton kung diin yung pwedeng tricycle naton, makayo naton ang nagakaigo o nagakaangan na design to ensure the safety of our people, commuters, and at the same time, ultimately, ma-address naton ang problema sa colorum, sa out of route, sa excessive nga pagpanukot, nga pagpangontrata, kaya tiyan mo niyang mga problema yung gindangop, and these are the problems that we wanted to address in our community. It's unfortunate nga magalin pa ina kay Councilor Don kung madugtuman ta siya ang nagpasa sang LPTRP nga original nga nagwa sa opinion sa tanan nga wala sang konsultasyon, kulang kag muna nagka-problema kita way back in 2022 before my term, no. And sa nagpungkop kita ginbalikan nato ang iyata ni obra nga konsultasyon rason nga nag-enhance LPTRP na ang aton ginpasar kag ginakayo sa karon kag gina-implement na karon. So it's kung dira magalin siya go hindi man ko hindi na ako tanig gusto kay tiyang gwa sinabla kadamo na kita gin-improbar halin sa mga ginpang-ubra sang una, including man sa ginpang-ubra ni Councilor Ron during his time as committee chair sa Committee on Transportation. I don't wanna dwell on that, but I wanna focus nga kung amo ng opinion niya, I'll respect that, but I hope he gives some level of respect man sa mga tao nga nangamudlay sini, no, ang aton mga PSTMO nga giniskulahan gid nila sa Mr. Jack Conlu, ang aton nga traffic management unit with Colonel Garbanzos, ang aton city legal, bisan hindi na lang gani sa akon, no. So sa tanan nga nag-inputs dira, nagbulig human dira, I hope nga I understands nga hindi lang ni obras ng isa ka tao para makita yaman nga kung ininsulto yay na hindi lang ako kundi ang tanang nga tao nagbulig humandila. Pati naman ang mga toda kahit ang sila man na ang aton mga tricycle sector ang nagsuwestiyon kung anong angay, anong ilang mga ruta, anong ilang gusto, anong naging problema. Siguro medyo lang sentimental lang si Councilor Duron kay siya man yung naguman sa mga zonal routes sang iya na brainchild nga nadula because of pagbaylo nato into fixed routes. Ang zonal routes amo na ang nagahatag sa prangkisa sa mga tricycle drivers naton nga they can fly any point of the district of Haro, any point of the district of Mandurriao, any point in the district of La Paz. So amo ning rason ng kalamutsaw aton dalan and tricycle just flying everywhere nga guwala na bala sang pagplastar ang aton syudad, mabatyagan man sa aton commuters nga bisan diin na lang, no. So in fact even ang mga tricycle apektado man kay kung any point ang ilay ang nandan nga ruta ginasudlan sa iban kay tigambas la any point kami so makaintra kami di sa inyo. So these are confusions and problems that we're trying to address, and hopefully an lang ni Councilor Duron san chansa ay pareho sang natabo man sa iya magin pasar nga ordinansa sa una gin-enhance naton, ginamindahan naton, pati gani ang paid parking kita man nagamindar na kaya ang ginbutang collection agent ni Councilor Duron was sa City Treasurer's Office nga wala man ginbaylo
bayloan naton sang with the suggestion of our city mayor, bayloan naton sang LEO, so nakayota na subong and many others, no? So kung pareho sang ginobra man naton sa mga kakulangan sang ordinansa sang una, I hope you respects man nga kung may kakulangan man ining obra naton subong upod sa mga iban, kayuhon lang naton and ang inputs niya will be gratefully considered, no? Hindi lang kita mamersonal sa mga bagay. Ultimately kung pareho aton padulunan tanan kita gusto makayo ang syudad. There's a lot of ways we could really work together rather than work against each other. Iyan na akong nahikay sa mga tao nga nangamudlay pulaw bugtaw para maitso ini, and I hope iyatagan nila kay ini mga tao pinili man sa aton nga alkalde, pinili man sa aton pumuluyo nga ti mangin magserbisyo sa ila, no, and bintun-an maninila sa maayo. I think I don't want to speak in their behalf, but kuya personally saludo kuya sa inputs kag pangamudlay kadto sa tagsa ka barangay, kadto sa tagsa ka toda para mahuman ining aton tricycle route plan. Hindi man perpekto pero produkto sang tinuig kag maid-id nga konsultasyon upod sa aton mga pumuluyo. Bomba siyam na batian sa mga kabombo naton si Iloilo City Councilor Sedfrey Cabaluna. Simple lang pero galapos ang agiya kung pamatian ni Councilor Dorone ang statement ni Councilor Sedfrey Cabaluna. Tipila na ka mga ordinansa galing nga ginduso ni City Councilor Doron, puros palpak. Ang gwa ni City Councilor Cabaluna, do siya ni ang repair and maintenance. Kay ginpang repair niya, pag repair niya, ginpatuman, do makabig taman nga maayo ang outcome, Bumbo Angel, basi kung pait lang gid ang panagitlo ni Councilor Romel Doron, kaya ang mga ginpang suguran niya, ginpang ligwat, kaganay ginpang ligwat, nangin epektibo. That is why nga tido, amo na lang tong sentimiento ya kagapon, na nagambal siya nga ti mga eksperto to ang ipatambong nyo, ginpamangkot. Why man nakasabat? Mga pagplastar sa mga ruta-ruta ni Niolo Brown sang pulis, ha? O, may mga mamo pa na sa mga tinaga. Hindi magid siniiyan nga amo gito, gina-paraphrase ko lang, but ang punto niya mo sina, Bumbo Angel, kagapon, di ba? Kag amo tong last part kay Bombot Siyam ngambal niya nga nasuya sa gani ko sa kwan sa like sa tatatlo sila to mo ang doon nag-present sa City Council retired Colonel Garbanzo, si Councilor Sedfrey Cabaluna, kag ang isa pag-it nga abihalin man sa traffic management bala nga like about sa naging present nila kay before kato Bombot Siyam second and final reading and night open for interpellation siyang ordinansa ti rason nga medyo lawig gid maning discussion, pero at the end of the day nag-move si Councilor Miguel Treñas nga tiyambal niya kung may mga problema gid man mag-implement na si ready man nga amyendaran or ready man ang City Council like isugdan ang mga amendments kay patuman nga ti kuntani para kaayuhan man Bombot Siyam sang sining tricycle route plan. All right. Okay. Now, ang hambagan ni Councilor Cabaluna, sinya ti kon nahikay siya sa mga tawo nga nagpangabudlay agud nga ma-materialize ining mga ordinansa. Respetuhon lang. Daw kasubong lang nga nahikay sa kay Mayor Jerry Treñas, kay si Mayor Jerry Treñas amo ning nag-appoint. No? Amo ning nag-appoint sa sining mga tao dira karon sa bahin iya sang partikularmente sa bahin sa Traffic Division. Di bala si retired Colonel Garbanzos, si mayor niya nag-appoint siya bilang executive assistant niya mo, tapos may posisyon siya karon nga siya ang head dira sa Iloilo City Traffic Management Unit. So kung sa mga tinaga pa ni Councilor Cabaluna, sige ti kung may nahikayan siya do kasubong nga ginahikayan niya si Mayor, kay si Mayor na nagpili niya mo nga sila daw mapungko, Jel? Kagdi ang hambal ba diri sang konsehal Councilor Cabaluna bala Bombot Siyam nga ti
kung hindi lang tani ibla personal kag kung tani irespetuhon ang inombrahan ang craft sang madamo nga mga persona, mga offices nga tigayon. At the same time, nga kung implementation or sa implementation na gidman, makita kung ano sini ang abi niyara pagidman kinanglan i-amend or i-work on balabang botsyam, pero ti mas manami kani kuno kung igay kag hindi na kuno magpadugay gid si Councilor Cabaluna Bombotsyam sa mga amuning nga plastada kay tiyang iya kuno masige na lang saya obra. Pati kana Attorney Cabaluna, ang mga inubrahan niya palpak tapos ang ginsalo mo nag-okay. Sige alang niya imonoy. Anyway, tapos ni sila laktawan ta jutay abi kay nagbubong ulan balao. Ti ka na magbubong ulan, magtaas ang tubig, ang una-una mapiktuhan ang mga barangay nga yara sa coastal line. Katulad abisang Rizal Palapala 1 kag 2. No? Di ba may isyo na da party sa seawall nga patindog dira nga project Bombo Angel kag do natalakay ni sa sesyon kagapon ano plastada sini gay kung jutay lang abi nga ideya. Actually Bombotsyam ang pagpresent diri sang City Council ni sa komitiba ni Councilor Johnny Yang Committee Engineering agin pastar diri nga nag-report kuno ang or complain sa bahin, like nakalabot nga letter kay Mayor Jerry Treñas nga ipa-check ko no kung ano ning construction sa may wall or like dukan siya construction dira kay wala sang mga tarpaulin kag tiapan checking sang Senro kag Office of the Building Official wala galing sang permit diri sa may city and gain pamangkot man sa may BFAR sa may mga naglain-lain nga offices Bilabang Botsyam kung may mga clearances ini siya and natukiban nga wala pagitman galing ini siya sang clearance rason nga naghatag or nagpasara sang resolution as the council nga ipaunta tanay temporaryo ang construction sa ginapahayag nila nga seawall kay isa pagid diri ang Philippine Reclamation Authority ginapamangkot ini kung reclamation ini siya or seawall gidman ang pagkobrahon pero ti ang DPWH hindi man sila makasabat directly diri Balabang Botsyam. Rason nga ti isa pag na sa mga palamangkotanon, pero once nga ti kompleto na ang clearances from BFAR, PCA, Philippine Ports Authority, at the same time diri sa may city, i-allow man ini kuno gilayon nga isigihon ang pag-ubra sang seawall sa mga kabombo naton. Dali lang, ano nga mga dokumento, ano nga mga certificate ang ginakinahanglan? Actually, Bombotsyam diri ni ari ang offices bala naging panlawag naton ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources dira nga clearance pagid sa may Philippine Ports Authority and at the same pero time namin ko ano specific nga clearance kay maghamba ka kadamo sang clearances for ano nga specific na nga clearance. Nag-clearance bala Bombotsyam nga ti example sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nati clear ni siya hindi siya dangerous sa mga like ang isda mga dira sa dira nga area bala sa Philippine Ports Authority naman like clearance ka like maka-construct dira sila sa area nga na and sa Philippine Reclamation Authority nga hindi reclamation ang ginaobra ni Bombotsyam. Ti mga baga nga hindi dangerous sa mga isda. Bombotsyam. Kung wala gin carry out sang bumbo ganitong party sa asphalto nga kung pila pa nga mga eksperto maglantaw gabalang-balang ang mga isda to sa Iloilo River tido ginipsan malang ganito sa una di ba? Ano pagin nga mga clearances but anyway kung ano man nga mga clearances dira ang galibogin niyang ulo ko kay malaman na sa mga opisyal naton ang sitwasyon mo araw after sa Bagyo Paeng upod to na kadto si Mayor Jerry Treñas kag si Congresswoman Jan Barunda sa Rizal Palapala area mismo aranaw nagakatiphag na dira ang area gagbay pa gani si Mayor kay Kisiuna kay basta former kapitan na siya. Kinantuan ito nila nga duwa sang kunang kilala ko sang sanda pa. Sang sanda pa paiti do karon
Brikanay doon tanda mo. Di bala dirwa sa time nga nagambal si Mayor nga sa bulig ni Congresswoman Jam Baronda pangitaan tanisang pundo, mabulig man ang city government ni nga mapunduhan, ipakayutan ni ang seawall. Ti karon kay natigayon nga makayo. Tapos nagbulagay lang sila nga duwada mo na sa mga ginapangita nga mga clearance, certification, nga kuntani, antes pa man niya sang construction na da, ginhitso na ni. Galing before pa man sa construction, tiyop na naipasla mo. What are we in power for? No? Kung magsagad pa kitaya ka igod dira sa kadto ta sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, kadto ta to sa reclamation office na, kung ano ng authority, reclamation authority, sa diin pag ito. Nga magsagad man niya kinadto itong mga si Mayor Abe or tao ni Mayor, si Congresswoman Jam or tao ni Congresswoman Jam, kung sino man dira nga sagad pas lang kasimba-simba to para nga mapatigayo na dira kag mabutang sa siguro ang kabuhi sa mga pumuluyo dira sa Rizal Palapala area nga nagkalarusdak na sadtong Bagyo Paingo. Tanay kay nagbulagay sila nga duwa. Damo ng sinuktanay. Jel? Amo na nga ibang botsyam, no, nga do medyo ikaduha na ni nga time sa like recently halin sang nagligad aside dito sa may or like kabahin diri ang gym or ako ng multi-purpose gym sa may San Isidro La Paz nga pinakalagot man sa komitiba ni Councilor John Yang and subong ining ginapahayag seawall sa may Rizal Palapala nga generally and based man sa mga information naton proyekto kuno ini siya ni Congresswoman Jam Baronda Bobocham. Ang proyekto ni Congresswoman Jam Baronda para ni sa pumuluyo sang Rizal Palapala 1 kag 2 para nga kung mag-abot ang timpos ang tingulan kag magtaas nila ang tubig, hindi sila madali-dali kag mabutang bla sa Rimalaso ila kabuhi. Ti karon kay nagbulagay na sila suktanay na sus Maria kag usip araw-araw man. Di anong ginimo sang committee chairman on engineering? Anong iya panindugan niya? With this one, Bombo Cham, nga ila nga stand ha, nga if ever kid man nga makumpleto na kuno ang mga permits and clearances, hatagan man galayon or like ipadayon gilayon ining proyekto. Pero with this one, other projects dirido, once may mga complaints ni do gilayon ni siya ginapasulod ang mga buildings bila nga wala permit. Pero bang siyam ni pabawi diri si Councilor John Yang. Recently ko no ang mga buildings nga ginatipatigayon sa Department of Public Works and Highways kompleto na kuno ang permits, ang nagligad lang gid kuno ang do medyo may mga problema sa permits Bombo Cham. Sige. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Angel Tan. Ang aton lang sinadiri iya punto sa aton sini nga mga kabombo nga pasalamatan naton nalipay kita nga may mga proyekto nga patigayon ang aton sini nga mga opisyales. Dako nga bagay para sa mga taga Rizal Palapala kag sa iban sini nga mga yara sa coastal area nga masakupan sinang seawall nga ginapatindog nga mangin safe man sila sa tion sang mamadlos ang hangin, may mga balod, mabaskog ang ulan. Kikita naman ang sitwasyon nila dira mo. Sa tagsa ka magabaskog ang ulan, that is why gani nga mo to nagsulod yun sa pinsar ko gina. Kasi kung nagbuulan, siguro ti kamusta to ang mga pumuluyo dira sa Rizal Palapala 1 kag 2. Nga daan nga with this issue nga gina-question kay ginapauntat kay why isang mga nagakaigo nga permit ang construction sinang proyekto, timano na lang mga pumuluyo dira?
Ti kuno ang isyu sinadira banwa, why permit, why sa nga mo sinigi na pangitaan ng buslot, kay proyekto ini ni Congresswoman Jam Barunda. Gali kay ti, sa punto ba lang nga sadto, updanay pa sila mo. Tibisan hindi pa na nilaya pag-itsuhon ang mga kadapat sini nga ilitsuhon, okay lang kay ti why man sa may masaway sa isa kag isa, kay updanay pa sila. Pero subong kay nagbulagay na sila. How? May kaugalingon na kag tagsa-tagsa sila ka mga interes. Ti kung tinabalahuba na, una lang ni nabalahuba kay Congresswoman Jam, pero sandig iya gani sa kay Iloilo City Councilor Johnny Yang sa iya sininga panghusisa bilang Committee Chairman on Engineering, Construction and Public Works. Ti may pila kuno ka mga I-Care building nga wala man gani kuno iya sang permit sandig sa City Engineer's Office. Ti ining permit kuno nga mga ginpatindog. Why man katapos kuno sang ila sini iya nga mga nagakigo sini nga permit? I-Care building sa Mega World, I-Care building sa Mandurriao. Ti mga wala man ako sang permit sandig sa pagpangusisa sang Committee Chairman on Engineering. Oh, sa aton sini nga mga kabumbo. Ti amo na gani banwa ang hambal naton. Kaysa to, updanay pa sila. What are we in power for? Ti kuno nag-aagi sa proseso, pero sa simpo nila, why man na? Blamo project ni Mayor ni, I-Care ni. Mga ngayon pa mina permit si mo? Nano ka? Blamo project ni Kong ni. Mga ngayon pa mina permit si mo? Sino kayo? Amo nang hulag sadto. Kaya di updanay pa sila mo. Di ba? Ipsan ka lang. Ay na problema, project Mayor ni. Go! Project ni Kong ni. Ay na damo uplo permit. Blau project ni Kong na, project Mayor na. Nukot kimo ka permit, ma-apply ka pa ka permit. Balasan pa to, hita mo, maraslom pa to, imo sini nga bao. Masaga ka pinakainit, tuya ka ma-apply ka pa permit. Blau mo nga project Mayor ni, project Congressman ni. Why na siyempre, galing, no? Nabalahuba kang nabuyagyag ini, kay nagbulagay ron sanda. Titagsa-tagsa sila ni, pasungaway sinibaho. Kulantruhanay siniproyekto. Tikon kulantrohon ni Mayor ang proyekto ni Congresswoman Jam, kulantrohon man ni Congresswoman Jam ang mga proyekto ni Mayor. Stupid kung ang kilala ko pa. Tikon stupid ang proyekto, hindi mahuman, sino piktado? Pumuluyo sa syudad sa Iloilo. 2 minutos sa nakaligad sa takna sininga, 2:00. Standby na kamo sa kapon lamang program, kaupod sa kay Tita Regine. Padayon na kamo sa pagpamati, pagmonitor, pagsunod sa mga dalaguan ng mga balita, issues kag impormasyon, sa pagtutok sa Bombo Radio Iloilo Facebook Live, subong man sa YouTube channel, kag sa aton sininga Bombo mobile app. And of course, sa aton siniyang radio dial, 837 kHz, padayon makamo sa pag-upod sa pagpalayag sa Bombo Radyo Iloilo. Isibamot siya, Mablanco, Vergabilin sa imo. Sama na nga hapon, may God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network in ang kantrang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section
Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 19 to 25, 2024. Ang inyo paborito nga mga pop songs, local kag foreign, will once again be yours sa ining weekend sa concert at the plaza. Blasting off at 6 p.m. sa Mayo 25, Sabado. Kaupod ang Frets Band from Bacolod. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iba na igaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 26, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tiyon sa misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tagan niya kita sang grasya nga aton maintindihan nga ang mga setbacks sa kabuhi are meant to strengthen our faith, not to weaken it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni Anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na.
Suno sa pagtuon ang paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery. Sa inaway sa Bataan Peninsula batok sa mga Hapones sang January 1942, nagpakita si Calugas ang tumalagsahon nga kaisog kag pagkabaganihan sa patagawayan nga nakakuha naman sang pagdayaw sang US Army rason nga ginpasidunggan siya sang Medal of Honor. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Hindi pagpakanabua ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ang kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulahan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. O si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akong pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15 as the university celebrates its 120th years of excellence with the theme A Gift. Viva San Agustin! Pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kon tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde.
Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan, mga kabombo. Happy Friday. Wow! Happy gid ang kadamaan diri sa syudad sang Iloilo. Kay nga man nagtupa ang much needed rain kaina dito sa Mandurriao sa among lugar. 2 times gid. Tapos ang second time medyo mabaskog na. Kanami ilang gid, no? I hope sa inyo man dira nga mga kabanwahanan sa inyong mga lugar nakatilaw man kamo sang ulan. Pasalamat gid ang tanan, no? Bisan sige lang nga, bisan dali lang, at least nagburubugnawan ang aton nga pamatsyag, ang aton palibot, ang aton mga tanom nakasmile. Good afternoon, keep smiling. This is Tita Regine para sa kahapon lamang program sa Friday nga edisyon. Today is May 24, 2024. Uy, fiesta gid man dira sa La Paz. Happy fiesta lang dahas sa mga taga La Paz. Sa mga nag-join sa aton, thank you so much. Sa inyong mga istorya dira, kumusta? You can share about what happened today, especially when it rained. So, i-email lang inyong mga istorya sa bombo_Iloilo at bomboradio.info or pwede man isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Time to listen to our beautiful song this afternoon as I welcome you. Here's Edwin Dimakulangan with Mahirap Gumawa ng Kanta. Mayong hapon and welcome sa inyo tanan diri sa KLP. Ng kanta, lalo na't marami akong problema. Paglito ang isip ko, hindi ako magtataka. Sadyang mahirap gumawa ng kanta. Mahirap gumawa ng kanta. Nalilimutan minsan ng tamang nota. Kahit ang titik nito'y angkop sa melodiya, di matapos kasi wala ka. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Mabibigyan pa kaya ng pagkakataon na maibalik pa ang ating kahapon? Kahirap gumawa ng kanta kung ang puso ko'y laging may kaba. Tumitibok-tibok at hanap-hanap ka tuwing na di mahal pa rin kita. Akala ko'y makakapiling ka sa habang panahon. Makakasama ka sa maraming taon. Ako'y iniwan mo. Bakit nagkaganon ang buhay ko? Gulong-gulo hanggang ngayon. Kahirap gumawa ng kanta. Buhat ng lumisan ka at nang nakita ka pang may kasamang iba, nawala ng siglang tapusin ang kanta. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Magbibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon? Sino na kaya ang aking inspirasyon
Ibalik ang ating kahapon through a song. Mahirap gumawa ng kanta, Edwin Di Makulangan. Ang atong oras, 18 minutes after 2 o'clock. Mga nabugnawan na kamudira, at least kanami, no? For a change, bala kag ang much needed, gid siya no? Gina-look forward, gid sang tanan, ang ulan. Thank you, Lord. Sige, ari na kita sa atong first story. Ang request actually is May 23. O galing lang, handwritten siya and then kahapon man ginpadala. So, Ma'am Aquarius Girls ng First District, okay lang. Today ko basahon ng mga story. Pwede mo man siya ma-watch. Kaya na pa Manila na siya. Mapamanila siya today. But I hope, ha? Ara ka pa da, kag pwede ka pagid makapamati sang imong share diri. So, basahon nato ni from Aquarius Girl sang First District. Dear Tita Regine. Tita Regine, bago mabasahon ang akong kasugpon sang sulat, nagahatagid ako sa maayad-ayad nga hapon sa staff sa Bombo Radio kag sa tarantanan nga tagpalamati sang kahapon lamang program ilabinigid sa imo. Ari nang akong kasugpon sang kasaysayan ko ang ginpadala ko dira sa imo, Tita Reg. Kay ang manghod ko nga nagasunod sa akon, may bukol ini sa iya suso, nga daw hulin ini kadako, kag hindi mo makita ini kung hindi mo pag-uyatan, kay dira nagapanago sa idalom. So, sa idalom sang iyang dughan, bala Tita Regine. Kay ti wala man magpanugid kay nanay, nga may ara gali bukol sa iyang suso. So, ako ang iyang ginambalan, nga may bukol siya. Kag sang ginuyatan ko, dako na ang iyang bukol. Amo ina, nga ginambalan ko si nanay, siling ko may bukol ang suso sang akong manghod. So pagkaaga, gindala ni nanay ang manghod ko sa hospital para mapatanaw sa doktor ang iya nga bukol. Kaginuyatan sa doktor, tapos hinambala na si nanay nga kinahanglan operahan para nga kuhaon ang iya nga bukol. Tingin pamangkot ni nanay ang doktor kung pila ang sukot nila para sa operasyon. Ginhambala na si nanay nga magpreparar ka lang sa kwarta para maoperahan ang bukol sang bata mo. So nagpauli sila ni nanay. Kag pag-abot nila sa balay, nagpamangkot si tatay kung ano ang ginhambal ka doktor sa iya, parte sa bukol ka suso sang manghod ko. So nagambal si nanay nga, ti operahan gid ko no para kuhaon ang iya nga bukol. Naghambal si tatay, nga kung hindi ikaw gusto nga operahan ang bukol ka bata, kay hindi luyag si nanay operahan ang manghod ko, Tita Regine. Tinagambal si tatay, nga kung amo sina, katuan ko dito ang manugbulong. Kung mabulong niya ang bukol tana, sang bata ta. So gindala ni tatay ang manugbulong sa balay, kag pag-abot niya, ginpatanaw sang manghod ko ang iya bukol. Tinagambal ang manugbulong nga, hampulan mo adlaw-adlaw, hasta nga magkupos ang bukol. So Tita Regine, mapati ikaw o kung hindi, sa 3 or sa sulod sang 3 ka semana, nag-amat-amat kupos ang bukol kamanghod ko, hasta nga nadula ang iya nga bukol. Kay ginambalan na kamanugbulong, nga kung matudula na ang bukol sa suso mo, hindi ka na magbra kung gabi para hindi magtubo ang bukol dira. Tita Regine, sa kaluoy sa mahal nga Diyos, halin sadto, wala na nagbalik pa ang bukol kamanghod ko. Halin sa pagbulong, kamanugbulong sa iya. Sang tuig 2023, ang utod ni nanay, nga dira ang ilabalay sa pihak nga Bacolod, kag hindi kitaon ng ilabalay sa amon. Kung halin sa balay namon, ang layo niya mga 200 meters ini, kung lakton mo Tita Regine. Kay ang iya bana, suplado, kag wala nagapati bala sa mga tawo, nga hindi mo bala makita dira sa ila lugar. Kay ang iya ini anak, duhaman kabilog, kag puro man ini babae. Kay ang ila gulang nga anak, to katubo-tubo lang manakon. Kay nakakita ka sinabalasang bungsod, Tita Regine.
So iya ina ni tatay niya ginguba o kung gintapan ang tanan nga bungsod dira sa kilid sang ilabalay. Kay ginhambalan ina sang utod ni nanay nga hindi mo pagubon ang bungsod dira sa kilid sa aton balay. Kay ina delikado. Kay basi may taglugar dira nga nagaistar sa bungsod. Kay ina ginatubuan bala dira sa mga uhong kung tag-ulan. Gusto na, no? Dira gina sa mga bungsod-bungsod. Pero wala, gid magpamati ang iyabana nga hindi niya pagubaon ang mga bungsod dira sa kilid sang ilabalay. So halin sang paguba niya sang bungsod, ang panganay niya nga anak, nagahigda lang, kag hindi na makahambal, kag hindi magkaon sa sulod sang 4 ka semana. Gindala man nila ini sa hospital, pero gindala nila pauli, kaya wala man sang alibyo ang sakit niya sa hospital. Kagang iya agot nga bata, ginkatul ang bilog niya nga lawas. Tita Regine, ang iya katul, doso lalo ba lang nagabutoy-butoy sa bilog niya nga lawas? Nagkadto si auntie, nga utod ni nanay sa balay. Kag nagpanugid ta na kay nanay, parti sa nagtubo sa iya duha ka mga bata. Karon kinabatian ni tatay ang istorya ni auntie kay nanay. Karon naakig si tatay. Kag dayon gigituan ni tatay didto ang ilang nga balay. Kag tanan kami nagupod pakadto sa ila balay ni auntie. Pag abot namon sa balay ni auntie, nakita ni tatay nga wala na ang mga bungsod sa kilid sang ila balay. Ganina akig si tatay kun nga ginguba ni tito ang mga bungsod sa kilid sang ila balay. Hambal ni tatay, basi gusto mo bala mapatay ang duha mo ka bata? Kay ang bungsod nga wala nagpasilabot sa pangabuhi mo, kinguba mo timo, ti kundi ano na natabo sa duwa mo ka bata. Wala man katingaw si tito, kay naakig si tatay sa iya, nga ang aging pangguba niya ang mga bungsod sa kilid sang ilabalay. Kinabala ni tatay si tito kag auntie nga preparahan ninyo, kay pakaduon ko ang manugbulong diri, para makita niya ang duha mo ka bata. Kag pagkaaga, ginkaduan dayo ni tatay ang manugbulong dito sa ila. Pero maayo man kay nakita ni tatay ang manugbulong sa ila banwa, kay adlaw ato sang ilang nga tinda. Kag nakita ni tatay pagpanaog niya sa tricycle. Kag ginistorya tana ni tatay parti abi sa duha ko kapakaisa, kag kun pwede abi tana maupo dayon dito sa balay sang utod ni nanay. Do hindi tani siya magupod, kay may kaduan siya nga pagabulungon niya. Pero hambal ni tatay, idulong ka man dayon pagtapos mo tanaw sa duwa ka kahinablos. So pag-abot niya sa balay, tanan kami nag-upod, pakadto dito sa balay nila tito kag auntie. Pag-abot namon sa ila balay, pagkakita sa manugbulong sang duha namon kapakaisa, wala siya makatingog. Kag daw naurungan balatana tita Regine, nga sa panulo ko sa iya hitsura, to ato bala nga do akig tana sa mga tawo nga naghalit sa duha namon kapakaisa. Ginambala niya si tito kag auntie nga kung gusto ninyo maayo ang duha niyo ka bata, bulngon ko ina. Ano abi kay mapintas man ang imo kamot sa pagguba sa mga balay sa mga tawo nga hindi mo sila makita dira sa kilid sang inyo balay. Tita Regina, abi mo, ginhambalan pagid ka manugbulong si tito nga tiko nimo abi balay ang gubon hindi ka ihan maakig. Wala si tito makasabat kay sala man niya kay wala siya nagapati sa mga tao nga hindi niya makita. Ginambalan sanda ka manugbulong nga kompletohon lang ninyo ang tanan nga nakalista dira sa papel, kay kung makompleto na ina gani bulngon ko ang duha mo ka mga bata. Kung ina nga ipabulong ninyo, ginbilinan lang sang bulong ang duha ko kapakaisa para lang magaganahagan ang ilang ginabatsyag sa lawas. Kung makompleto na gani ninyo, ipasugat lang ako sa balay, kay mabalik ako diri, para bulungon ko ang duha mo ka mga bata. Dayon nagpauli ang manugbulong, upod man kami tanan sa paglakat, pakadto sa balay namon, kag dito siya nagpahuway sa balay. Dinabalantana ni tatay nga diri ka lang magpanyaga, kay adlaw naman ini. Kay wala si nanay makabakal isda, ti nagihaw si tatay ka manok, kay damo si tatay sa mga manok diri sa balay, Tita Regine.
Kag pagkatapos niya kaon, way man siya magtiner diri sa balay, kay may katuan pa siya. Dayon niya ginhambala na si tatay. Nga kung makompleto na gani, ang ginhambal ko dito sa bayaw mo, ipasugat mo lang ako sa balay, kay mabalik ako diri. Kay bulungon ko ang duwa mo ka hinablos. Tapos hinpadulong tana ni tatay sa pagpauli niya sa ila. Wala pa isa ka simana, na kumpleto na nila tito kag auntie ang ginhambal ka manugbulong sa ila. Kay may kasapatan man sila tito kag auntie, so amo ina nga nakompleto nila dayon. Kag nagkadto si auntie sa balay, dayon kag nag-istorya sila ni tatay nga nakompleto na nila ang hambal ka manugbulong sa ila. Ginambala ni auntie si tatay nga pwede mo na masugat ang manugbulong dito sa ila para mabulong na niya ang duha ko ka bata. So pagkaaga ginpasugat ni tatay dito ang manugbulong sa ila balay. Kag pag-abot diri ka manugbulong sa balay, ginpakapihan ni tatay. Antes kami magkadto dito sa balay nila auntie. Pag-abot namon dito sa kananda balay ni auntie, ato na sila, mga utod ni nanay kag tatay. Damo na sila dito pag-abot namon. Kay antes mag-obra ang manugbulong, damo pa ina ang iyang ginaobra. Tiginambala na si tatay. Nga antes ta na mag-umpisa ka obra, hambalan mo sila nga hindi lang anay sila maggahon. Hindi ko karon mabatian ang mga tingog sa mga tawo nga naghalit sa duha ka mga bata. Sang pag-umpisa ka manugbulong Tita Regine, ginpatupad niya ini ang duha ko kapakaisa antes niya bulungon. Kag ara gid kami tanan sa ibabaw ka balay, kag malapit gid ako sa manugbulong. Mapati ikaw o kung hindi, Tita Regine? Pag-umpisa ka manugbulong ka obra, kay may asubay nga ginpalibot ang manugbulong sa duha ko kapakaisa. Nakita ko gid kaduha ko ka mga mata ang paghalin sang duha ka bata sa tupad sang duha ko kapakaisa. Ang isa may katul sang lawas, ang isa wala. Ginambalan ko si nanay, nga siling ko nay may bata. Nagpanao galing dito sa tupad sa pakaisa ko. Nagambal si nanay nga maghipos ka, kay basi maakig ang manugbulong. Pero wala gali sila makakita, kundi ako gid lang nakakita. Kag pagpamiso ko, wala ko na sila pa makita, Tita Regine. Pagkatapos sa manugbulong sang pag-obra, ginhambala na sila tito kag auntie, nga siling niya ang ginguba mo nga mga bungsod, ang isa nga nag-estar sa bungsod nga ginguba mo katulon, kag ang isa mapintas, amo ina ang ginsilot nila sa bata mo. Hindi ta na makahambal, kag ang isa puro lang katul ang bilog niya nga lawas. Ginambalan sa manugbulong si tito, nga pag-ayos ang duwa mo ka mga bata, kag magbalik bala ang bungsod dira sa kilid sang imo balay, kag gubaon mo paliwat, hindi na ako pa magbulong diri sa inyo. Halin sadto pagbulong sa manugbulong sa duha ko kapakaisa, abi mo Tita Regine, nag-ayos sila nga duha sa sulod sang 3 ka adlaw. Halin sa pag-obra ka manugbulong. Pero ang agot iya, doon nag-itom-itom ang agi sang iya katol sa bilog niya nga lawas. Umpisa sadto pag-ayos ang duwa niya kabata. Nagapati na si tito nga may mga tao gid man gali nga nag-estar sa mga bungsod. Subong maayon ng ila pangabuhi nga wala na sa nagatuglag sa ila. Kay nagapasalamat na sila sa manugbulong kay nag-ayo sa ila duha ka mga bata. Abi mo Tita Regine, halin sang pagbulong niya sa akon nga ginhalitan man ako sang wala pa kami kasaylo sang una nga ang gintandugan sang balay namon. Siguro ginkao na sa mga sapat ang mga unod ko sa patio. Amo ina, nga dako ginapasalamat ko sa manugbulong nga ini. Kay kun wala siya, dugay na ako guro nga napatay. Kay siya man ni ang nagamasad, siyang duha ko kakamot. Kay nagapalaminhod, kay ando ako katiil, kay ang akong dapadapa bala Tita Regine, dugan na tuslok-tuslok, nga hindi ko matapak sa duta. Halin sang pagmassage niya, nag-ayo man, kag iya gingamit pagmassage sa kamot kay tiil ko, dahon bala sang tanglad Tita Regine. Kag ini nga manugbulong, wala man nagapamilit kung hindi ka man magbulong sa iya.
Kag wala ka man nagapati sa iya ginahambal. Kag sa kaluoy sa mahal nga Dios, Tita Regine, damo na hilot, luya, halit sa mga tao, kag halit sa mga tao nga hindi naton bala makita ang iya na obra. Kag ang pagbasage niya sang kamot kag tiil ko, bale 4 na lang ka beses sa isa ka bulan. Tita Regine, ang may kurit nga linya sang akong sulat, hindi mo gid pagbasahon on air, ha? Okay, sige. Alright, sige, okay. Noted. Sa sunod ko pagsulat dira sa imo, mangayo ako dira sang advice sa imo, Tita Regine. Kay ginhambalan ko ini siya nga kinahanglan, madamo pang imo mabuligan nga mga tawo nga mabulong mo. Wala ina siya nagatingog, kag nagahipos lang ina siya. Kay malakat ako sa Manila sa May 24, o ari na, kay napakadto ako dito sa ila sa Pasig ni Auntie, nga utod ni nanay. So amo na again request ko dira nga May 23 mo gid basahon ang akong sulat. So kailangan pa di mo man ni siya, ha, ma-watch ni what sa imong mga gadget da. Kay sa pagbalik ko diri, may ipadala pa ako nga sulat dira sa imo, tita. Balaan ko bisan ano pakalawig ang akong sulat sa imo. Wala man ikaw ginakapoy sa pagbasa sini. So maraming gid nga salamat kag ang iya gali balay, no, aral lang sa atubang sang ila barangay chapel sang barangay Dagaay, Tubungan. So madaming nga salamat sa pagbasa mo sa akon malawig nga sulat kabay nga tagaan man sa mahal nga Dios sang maayo nga lawas ikaw adlaw-adlaw, Tita Regine, from Aquarius Girl sang first district of Iloilo. Well, Aquarius Girl, halong ka lang dira sa Manila, kag sa imo nga pagbalik, ha? Ang imo nga, iban pa nga mga istorya, nga liyag mo nga i-share diri sa KLP, paabuton tagid ina, kay gina-welcome tagid ina. So, it's good, nga ayo na ang imo nga mga pakaisa, kag okay naman ang kahimtangan sa imo nga tito kag tita. So, salamat for sharing this with us sa sini nga hapon, halong ka dira sa Manila, sa imo nga pag-travel. Alas 2:36 ang aton nga oras, magapanumbalik ang KLP pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 bar examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abugas siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man si Regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Ang El Nino, ang natural nga nagakatabo sa bilog nga kalibutan, sa diin may eksperyensyahan ang pagtaas ang temperatura. May yara man inisang dala nga ulan, apang tuman kagamay, kag malaka gid lamang kung ipaanggid sa malawig nga tiyempo sang tag-ilinit kag drought season. Nagatuga inisang problema sa patubig sa mga talamnan, kag kahalitan sa mga pananom, bangod sa tuman nga init sang panahon. Bangod sa kakulang sang patubig, mas mabatyagan ang pagnubo sang ani sa mga tanom nga nagakinahanglan sang ulan ukon tubig. Sa sini nga mga lugar, ginaengganyo ang mga mangunguma nga magtanom sa mga alternatibo nga produkto kaangay sang mais, upland rice, utan ukon legumes. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga kinaan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist. Ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon JM Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday J.C. Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung pain-killing properties. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Help is available. Next story is from Virgo from Virgo, sang 1st District with one picture. Thank you to my dearest Inday Regine. Hello and good afternoon to you and to everyone listening right now. Inday, sorry gid sang agi ko kay hindi na ako kakita gid. Dugay na ako wala ka pa check up sang akon mata. Happy Mother's Day. Oy, pang Mother's Day. Ang ako nanay napatay na. Nanay was born 4/19/19, died 5/3/2007. Tatay was born 9/13/13 and died November 3, 2008. Si nanay, 3 sila ka mag-utod, 2 ka lalaki, kag siya youngest sa ila. Si tatay, 3 ka mag-utod, 2 ka lalaki, 1 ka babae.
Sa hindi ko gid malipatan nga Iloy, mapisan siya, mabinuligon, maatipanon sa iya mga kabataan. Abi mo Inday, 14 years old, may bata na si nanay, 14 pa lang. Si tatay, 19 years old sila, kag nag-asawahay. So mga olds ang naghikot sang una sa ila nga pag-asawahay. Abi mo Inday, 18 kami kamag-uluton. 9 kami babae, 8 kalalaki, 1 na hulog. 1 lang ina ka nanay, kag tatay. In the regime, sa 18 kami kabata ni nanay, paltera lang ini. Wala siya na hospital. Sa balay lang ini gabata. Ang ika-16 kay ika-17 nga utod ko, suli sila nga natawo. Sarangan man sa paltera niya. Si Hilot Isik. May paltera gid ini sa iya katre. 1 month before mabata, ginapadalaan na ini niya plete sa Palawan panaga-estar. Abi mo Inday, may time, 3 ang ginagatas, 1 sa baso, 2 sa beberon. Evaporated milk patusang una. Ang tumpok sang lata sang gatas, gatangkas. Nakatapos man kami, may BSE graduate, may law, radio technician, radio operator, secretarial, criminology, custom, commerce, 2 ka midwives, automotive mechanic. Abi mo, ka 15 times gid sila ni tatay, ginbalik sa hospital, kaysa 2008, si tatay nagpahuway. 2007, si nanay. Nagsundanay lang gali, una lang si nanay mo. Abi mo, tama, gid kay nanay kapisan. Gin pa schedule gid niya kami sa pag-rosary kun gabi. Tanan ga obra, gin tagaan niya kami schedule. Nanay, kung diin na kamo ni tatay, hindi ka namon malipatan. Kilitaay man kita gihapon sa isa ka kinabuhi. So may God bless us all. Sorry gid, inday sang agi ko, hindi na gid ako kakita sa maayo. Kay sa September 14, mas 78 na ako. So inday, luya ko gid ikaw makita. Uy, pwede gid. May God bless you always. Kag sa imong nga family, sa mga listeners ng KLP, respectfully yours, Virgo, sang 1st District. Arigali ang pictures ng akong family, late Mr. and Mrs. Prudencio Dalicana. Last picture namon sang platinum wedding anniversary. Wow! Tigagin picturean niya lang ini, no? Sa bond paper ini, but anyway, kitaon man gihapon. So medyo blurred lang siya gamay, though faded, but anyway, thank you Gid for the effort. Ma'am, si Virgo sang 1st District. Imagine that. 18 kabilog nga mga kabataan. But kanami man sa mga ginikanan, no? So the mother was just 14. So kung very, very young pa. And then the father was just 19. So 14 and 19. So nagpakasal. Ang resulta, 18 gid kabilog ng mga kabataan. Budlay lang na, ano? Kung mga gagmay pa, tiyan mo to bala. May times nga 3 ang ginabiberon. 1 sa baso, 2 ang ginabiberon. Ba't hangang-hanga kita kay nanay mo, ha? Wala man lang kaagi nga nagbata sa hospital. Tanan ka mo, sa balay, paltera lang. And then, may ara pa nga 2 kabilog nga suli. Grabe no, kung sa subunguro nga panahon, nagbusong ikaw sa suli, CS na ang bagsak mo. But isog-isog, imo mother, kag sagad gid ang iya nga paltera. Pero sa ano bala? Pero kanami, kay bisan amo ka mo sinakadamo, through the story nga imo nga, gin-share diri sa amon, may mga ara gid nga ginpang tudlo nga mga manami ang inyo nga mga ginikanan. Ilabinigid ang imo nga mother. Kintuduan ka mo sa pag-obra sa sulod sa balay, and especially kintuduan ka mo sa pag-lead sang rosary. Kanami gid, no? Nga ginapakilala sa inyo ang Ginoo, kag ginatudloan ka mo sa pagpangabuyo. And then, nakatapos man ka mo sa pagtuon. Be,
Ito ako liwat ang picture. Naka-platinum, ha? Wedding anniversary. Kanami lang gid. And siguro, every time na mag-reunion ka mo, as in, damo-damo gid ka mo. Kagamo na ang pinakamasadya sa tanan. Halin sa mga ginikanan, sa mga lola, sa lolo, and then sa mga kabataan, and sa kaapuhan. Nice family. Thank you so much sa imo, Virgo, sa 1st District. 2:48 sa hapon, we can still give you another story sa pagpanumbalik sa kahapon lamang program. Kaupod si Tita Richie. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kon addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban. Balik kita diri sa kahapon lamang program, may isa ka binalaybay. Gina-share diri sa aton ni Sir Warren Castillon Argilias, anak ni Francisco kag Josephine Argilias, sang Kabatuan, Iloilo. Tagaan naton importansya ang ginikanan. Kay sila ang aton nga salandigan. Sila ang tinuga nga wala nagakataka. Sa pag-intindi nga may dako nga kabalaka. Tagaan naton importansya sang pagpili sang amigo kag amiga ta. Nga hindi kita pagdalon sa ikalain ta. Mga abyan nga mga inspirasyon naton sa kabuhi, mga abyan nga putli kag hamili. Tagaan naton importansya ang aton pagtuon. Agud makatibawas kita sa aton kapigaduhon. Tuon gid sang maayo, agud matuman ang handom, kag dala pangamuyo sa Dios nga makagagahom. Tagaan naton importansya ang aton pagtuo sa Dios, kay naghatag kabuhi kag pag-ubay nga lubos. Magpangamuyo kita hindi lang para sa aton kaugalingon kag magpasalamat sa mga grasya nga aton nabaton. Binalaybay, gina-share diri sa aton ni Sir Warren Castillon Argilias, sang Kabatuan, Iloilo. Magabalik kita mga kabombo, may report kita nga pagadawaton sa pagpanumbalik na sa kahapon lamang program. It is now 2:52 in the afternoon. Fire yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker.
Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Padayon nga gina-eksperyensyahan sang Pilipinas ang El Nino phenomenon kag ginalauman nga magalawig pa ini. Gani, agod hindi kita tuman nga maapektuhan. Sa kahapon lamang program, mga kabombo, kag may ara kita nga report, kuwaon natin kay Bombo Anali. Bombo Anali, good afternoon. Sige. Oras natin, it is now 2:53 in the afternoon. Anytime, nga ready na si Bombo Anali. For the meantime, yari ana yung isa kasulat from NB, sang probinsya, sang Iloilo. My dearest Tita Regine. Hello, my dear listeners, lovers, and letter senders of KLP, labi na gid sa imo tita, makatapo sa Bombo Radio Philippines, a blessed afternoon to all of you. I am touched to share with you the present situation of the world regarding our life. Nagkadalyong na ang mga tanom sa sobra kainit. Ang mga kasapata nagbaratsyag man, lakip na kita nga mga tao, ginasipon, ubo, hilanat, high blood, heat stroke, etc. Tita Regine, dako gid ang akon kabalaka kag kaluoy sa akon mga kabulakan, urotanon, kag fruit trees, which are bearing fruits or flowers and fruits. Ang bulak, bukol pa lang, nagadunglay na. Kanugon, hindi mo na ma-appreciate ang katakom sang iya pagpamukadkad. Ang mangga, do mga itlog pa lang ang kadalag ko, nagakapurlak na, hindi mo na mapuslan. Ang mga saging nagakatumba, kag nagakalaya, nga nagapamupuso pa lang. Masakit nga batyagon ang pag-antos sa mga tinanom, mga kasapatan, kag kitaman, ginasipon, ginaubo, ginahilanat, gina-high blood, kag kun ano pa. Maskin anhon mo pa kabunyag ang mga tanom, kulang gid sa ila panginahanglanon. Konsistena kita makatilaw sang ulan nga grasya halin sa langit. Luwas nga ang mga tao ginagutom kay pigado kag kulang ang produkto, ginauhaw pagid kay naghina man ang tubod sang tubig sa tuburan. Hindi basta-basta ang damage sang El Nino. Maluoy man si Lord sa aton nga iya ipahinilayo ang pandemya. We thanked Him. Nakasurvive kita, and we pray for the souls of those who rest in peace. Di maluoy siya nga ihatag na niya ang grasya nga ulan, agud mabuhi liwat ang nagkalaya nga mga tanom, para hindi man kita matamaan kagutom. Tita Regine, di ay handaya pagparealisar sang aton pagkasarawayon, pagpatuyang sang bisyo nga labag sa kasuguan sang aton mahal nga Dios. Of course, with the exception of the few, pag-inaway sa mga nasyon nga waay magkaintindihanay sa war sa Ukraine and Russia, Israel and Palestine, tungod sang power and pride, ginignore ang peace settlement. Waay kasing-kasing, kagaluoy, ang ginbuwis na kinabuhi sa mga tao. Pila na ayhan ka drum ang naula nga dugo sa amo nga mga lugar. Nawala na ang pagsagrado sang kinabuhi sang tao. Do parehas lang sa mga manok nga ginaratay, kay waay na makakilala sang aton makagagahom. Sa pagtuo nga sila na ang may kakusog kagahom. Hindi bala every December, the birth month of our Savior, the angels always remind us their messages of peace on earth and goodwill to men in every corner of all nations in the world? Hindi bala every Lenten week we observe our tradition of asking forgiveness of the sins we have committed to the Lord? Pero waay gihapon sang pagbago. Balik gihapon sa kinaandan. Nawala na ang pagka-peace loving naton. Dapat serious kita sa aton commitment. Faith alone without good work is nothing. Dapat aton i-balance ang aton pagtuo kag ang husto nga pagtrabaho sa pag-follow up sini. Kay amo dia ang pinakakanami nga larawan sang peace-loving people for progress and development.
magbinuligay, maghinang panay, kag maghinatagay. Life is an echo. If you're understanding and generous, what you have given will be returned to you by the Lord because of His infinite love and generosity to His people. Maski na iya kinabuhi, ginbuhis niya para sa aton. Waay tagidi ang matutukan, matalupangdan, kag mahatag kahalagahan. Nga waay naton ginasunod ang iya kasuguan. Come on, my dear classmates on the air. Let's help spread, preach, put into action, and follow the good virtues urgently needed by our fellow men in the whole world. The situation now on earth keeps on deteriorating, makalilisang and challenging. However, we're not to despair, for hope still lives. Our Lord has all that merciful power to revive the earth and restore humanity. We have to live in an honest heart, struggle to keep our minds and conscience pure, desire to find our way through the darkness of times. We need to awaken the conscience of all sincere hearts. Mga muyo kita sa Ginoo nga hindi niya kita itugyan sa kalautan. He is our Savior and Protector, our only hope, our anchor of safety, our haven of peace. He saves us from discouragement and bitterness. We look up to you, O Lord, with confidence and filial trust, because you said, "Come to me, all you who labor and are heavily burdened, and I will refresh you, and your soul shall find rest." To you we come for mercy. Wash away our sins in your most precious blood. Grant that we may see, listen, and trust you in all things, our struggle to survive for peace, love, and progress. Life is not just a cycle of birth, growth, and death, not just eating in order to survive. It is not meaningless and not in vain. With our beliefs, we can live happily with hope, with eternal life with our Lord. So give us the courage and strength, O Lord, to face all these consequences, for we firmly believe that you, our God, our Creator, our everything. Dear Lord Jesus, please strengthen ang amon nga mga kahinaan and pabalik ka whenever ang amon nga tender loving care and peace of mind nga nadula. Kinalauman namon nga malampuasan initanan nga pagtilaw, mga kastigo paagi sa imo hamili nga pagbulig kag pagpalangga sa amon. Sa imo waay dulunan nga kaluoy sa amon, kami naman ang nagapasalamat with all our hearts, and in return magkaluoy to forgive and be merciful, to give and be charitable kag masinulundon mo nga kaanakan. Ginadayaw, ginahimaya kag ginahigugma ikaw namon with unperishable love, O Ginoo. So maluoy ka sa amon that we can enjoy life to the fullest to make our dreams come true. Kabay pa imo nadunggan ang amon pagpangamuyo kag pagpangalaba through the intercession of the Holy Virgin. Kanami gid siguro kung maghugpong kita tanan sa pagampo, paghingyo nga ihatag niya ang atong ginapangayo sa iya kaalwan kag kagabubuton. Salamat gid tita sa imong pagpaabot sini nga kabalaka to my fellow listeners. More power sa imong program. Mabuhay kita tanan. And God bless. Sincerely yours, In B, sang Iloilo Province. In B, thank you so much, Gid. Haka namin sa imong gin-share diri sa aton. Yes, Gid, we have a responsibility sa aton ginatawag nga common home, ang aton nga kalibutan. But it's never too late to do something before nga maglain-lain na, Gid, ang sitwasyon. Salamat, Gid. And on standby right now, si Bombo Anali regarding sa public consultations sa Committee on National Defense and Security kag Special Committee sa West Philippine Sea sa Masinloc, Zambales kaangot sa Gentleman's Agreement sa tunga na the ex-president Rodrigo Duterte kag sang China. Pamatian nato ng report. Bombo Anali. Yes, magandang hapon, Bombo Radyo Iloilo. Sentro ng pagdiriwang ngayon dito sa Masinloc, Zambales ang panawagan ng mga mangingisda ng tulong sa gobyerno.
hinggil nga sa ito'y umaaray na sila dahil sa hirap ng kanilang buhay, dahil sa naapektuhan sila sa itong panggigipit ng China. Emotional din ang ilang mga mangingisda nang humarap sa media kanina sa kanilang kalagayan niya. Sa isang panayam kay Ginoong Noli de los Santos, chairman ng samahan ng mga mangingisda dito sa Zambales, labis silang nalulungkot sa nawalan na sila ng panghanap buhay dito nga sa may bahagi ng Masinloc. Pakinggan natin si Ginoong Noli de los Santos. Hirapan po kami. Buwatong tissue po na po. Sagabal po sa amin sa buhay namin. Dati, kinikita namin sa isang linggo, 10,000. Ngayon, alas di ko na para yung mga anak ko. Dahil sa ginagawa ng China. Kaya nung December na, bobya po namin, na-sprayan po kami doon nung nabigay ng sipitiyang bipar. Alas di po kami makapasok. Tuwing malakas ang panahon, imbis na makakover kami doon, hindi rin po kami makapasok dahil inaharap po kami ng mga Coast Guard China. Wala po akong ano, ma'am. Na water cannon po yung mga bangka niyo po habang nangingisda. Opo, ma'am. Ito man, sinasabi ko lang po sa lobby lang ng mga mangingisda, ma'am. Dahil ito pong anak ko, di ko po maparal sa ngayon. Ayan nga ang naging pahayag ni Ginoong Noli de los Santos, ang isa sa mga leader ng mga isla dito sa Masinloc. Kaya nga hiling nila sa gobyerno na bigyan sila ng mga pangkabuhayan, gaya ng mga yung long-term na pangkabuhayan package. Kaya nga dahil hindi na nila maano itong mapigilan itong ginagawa ng China dahil hirap na hirap sila at hindi na talaga sila makapagsa. Ngayon naman sa pagdinig ng defense panel dito sa Masinloc, Zambales, tiniyak ng Kamara na gagawa sila ng batas para nga matugunan itong mga problema ng ating mga mangingisda. Pero bukod dyan, nakasentro ang pagdinig ng Defense Panel at ng Special Committee on West Philippine Sea ang issue sa Gentleman's Agreement. Tinanong kasi ang mga mangingisda kung naniniwala ba sila na mayroong Gentleman's Agreement sa pagitan ng China at ng dating administrasyon. Pero sa mga naging pahayag ng mga mangingisda sa pagdinig, sinabi nila na noong panahon ng administrasyong Duterte, medyo maluwag. Nakakapaglayag pa sila, nakapagpapangisda pa rin sila. Pero nung mag-assume na ang itong pamumuno ni Pangulong Bongbong Marcos, dito na nagsimula ang itong paghihigpit ng China Coast Guard sa kanila. Pero ayon naman sa ibang mga mangingisda, naniniwala sila na posibleng merong agreement pero wala naman silang pruweba. So iyon ang mga naging pahayag. Naniniwala sila na mayroong itong agreement pero wala naman daw silang hawak na itong ebidensya. Pero sa ngayon, hilingan nila na matulungan sila sa kanilang hanap buhay dahil hindi na sila nakakapagdal ng kanilang mga anak. So yun ang hiling nila na long-term solution. Tiniyak naman ni House Speaker Martin Romualdez na bibigyan sila ng tulong. Kaya nga sa darating na pagdinig ng itong budget hearing, maglalaan ang gobyerno ng pondo para nga dito sa mga mangingisda na hirap at naapektuhan sa panggigipit ng China dito sa bahagi ng West Philippine Sea. Live mula dito sa Masinloc, Zambales, Bombo Alavi, Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat sa iyong balita, Bombo Anali Soberano. Oras natin, it is now 6 minutes after 3 o'clock. Yes, mga kabombo, thank you so much, Gid, sa inyong pagtutok diri sa kahapon lamang program. Kag of course, ang inyong mga stories, pwede gid nga ma-email nyo na ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat nyo lang yung dani padala, send lang dayon. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na si Tuyang Ermitania, followed by Provincial Jail, and then ang Dear Diary. Thank you so much, Gid. Ako naman, magapanumbalik sa inyo tomorrow, Saturday, si Bebs Aquarius. I just hope ready ka na. Nga magkanto diri boss before 2 o'clock, may bit ikaw nga imo agad pa Xerox nga 2 copies ng imo nga ID. So see you tomorrow. Maraming salamat sa inyo sa gihapon ni ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.